sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes, kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street, sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan, halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan. Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, gagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo
radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, oras ginadulong sang healthy nga kape, pre-bio coffee, kag DTX Coffee Mix. Las 4:34 sa kaagahon sa Christmas Day Countdown. 26 days before Christmas Day. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Saboroso! Ala, no! Saboroso! Wala problema ah! Ala, no! Good morning, Pilipinas! Maayong aga! Welcome sa Balitang K5 sa umaga! Biyernes na! Nobyembre 29, 2024. Nag-untat ng ulan sa syudad sang Iloilo. Ano man ka oras ang ulan niya? Aling kagabi, nagbaskog tapos may nahihinay lang. Inang ginahambab lang slow but sure. Nice and slow. Pero nagbasa sang dalan diri sa syudad sang Iloilo. Salamat Lord sang ulan. At least may natago naman nga tubig ang duta para nga magamit naton sa mga bobon. Sa probinsya, kumusta? Nag-ulan man dira? Nami pagikon sa probinsya, Sir Dolsky o Campo Dalisay mo. Ma'am Emma Hirao Felicerta sa Dumalacapis. At nag-ulan man sa Dumalacapis, no? Sige pang ulan, Ma'am Emma. Ma'am Josephine Florendo Diaz. Kagawad Alex sa Sabo. Sa Miagaw, gapangapena DTX Coffee Mix. Si Ma'am Florenda sa Sabo, Sir Alex, nagapangapena. Kay Ma'am Erlinda Hotes de la Peña. Ma'am Erlinda Hotes de la Peña, good morning. Sir Erwin Flores
Sir Erwin Flores sa Saraga, driver sa Meets Co-op Bus, body number 212. Nagapamatigid kada aga kay Kapitan Ray Sumbang, Dens Orbe, kay Toto Kent Jude, Francia Ordena, kay Nene Rose Acol Ordena sa Dueñas, kay Sir Dens Orbe, kay Ma'am Ningning Ilumba, Mami Luz Priegula, Sir Bimboy Ilumba, las 4:38 sa Kagahon. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios makalipay kang magasadya. Ang adlaw nga Biyernes, bukot mariit ha. Sang una, kung Biyernes, init mo marigo, say mariit. Wala sang sadsaran ina. Every single day created by God is a blessed day. Martes man na, Biyernes, pizza sa pizza 13, Simana Santa. Why na yasang kamaturan nga mariit ng adlaw. Every single day created by God. Basta nga natugyan mo imo nga kabuhi kay Jesus. Sir Larry Yanson Boris, Sir Christian Calabroso Itukas, Makermi White Dragon, is a blessed day. Kag sa lang gid na makatuga sang adlaw kag sang gabi, no other name but Jesus. Mambal ka aga payaba ni Ted Awero Francia, Jesus na. Daw si sinugid. I'm not perfect, pero isugid ko ni sa inyo samtang nga may tsansa pa, may platform pa. Nagaulan man gani subong sa miag-awo. Di bangod nga malamig ang kaagahon. Abebebebe mga katibon. Kita nyo na sa social media. Abebebebe tilawan pa sas. Abebebe abi pangapena DTX Coffee Mix. Orning Edna Panila sa Pasi, Ma'am Silvia Pama, kay Sir Ruben Gantalaw, kay Sir Jerome Velasco, inabugno niya mga taga-Dueñas, Ma'am Annabel Gantalaw, kay Milbert Arca, kay Riboy Dumdum. Prayer set amo na, panawag na kay Jesus. Mambagat titega pangamuyo man ko. Ang pamangkot sino ginatawag mo? Kasi hindi na makabate. May dulungan pero hindi makabate. May mata pero hindi makakita. May tiil pero wala nagalakat. Mag-ulan, mag-init, wala man gareklamo nga mabasa. This is not to offend you, ha? But only Jesus can save you, can save me, can heal you, and can heal me. Baskog dring ulan sa Barangay Tagubong, Pasay City. Ma'am Belen Flores, sa Oton, ma'am. Kay Ma'am Helen Minyosa, Tanangonan. LNJ Store sa Rizal, Oton, Iloilo. Tumarnad di free bayo, ha? Kag ini ka mo magwa sa dalan nga wala gid makapangamuyo. Do not underestimate the power of prayer. Yes, Ted, halin pagkagabi hasta subong, nagabaskog man, ka nagahina pero subong medyo baskogid. Ma'am Emma Felicierta, hindi ka mamag-suray ha? Ang team song subong sang tanan Sir Noel Arnaez, Ma'am Elsa Di Mafilis Arnaez sa poblasyon di Dueñas. Kaya Ma'am Sherin Bagsain. Ma'am Sherin Bagsain, good morning ma'am. Kay Ma'am Mary Morales sa Kuwait. Kay Ma'am Rhea Lagundo sa Israel. Kay Sir Bren Kaligdong sa Saudi Arabia. Ma'am Ella Sotaso Tabang. Sir Roland Tabang sa Canada. Kay Ma'am Risa Baez sa Canada. Kay Ma'am Arlene Padilla, Berlita Gabuyog, Ramilin Bilbao Camariosa, Ma'am Sherin Bagsain. Ang theme song subong sang tanan, theme song ni Ma'am Emma Felicierta, Ma'am Belen Flores. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Pero namin man at least nga nabulubog dawan kita kay kahapon mainit, no? And kadungan sang tagiti sang init kahapon may sunog May sunog sa Barangay Buriraw, Lambunaw, Iloilo. Ubos kayang balay ni Ma'am Corazon Lavilla La Cuesta. Corazon Lavilla La Cuesta, 88 years old. Ang balay niya kagangya motorsiklo. Ubos gid. Tungang udto Ma'am Belen Flores, Ma'am Nadilin Sautong, Sir Jojo Espino sa Cainta Rizal. Blessed morning Sir Jojo Espino. Kay Sir Ray Gitse sa Bahamas, Ma'am Josephine Gitse sa London, kay Dishon Joe Pama sa Gimaras, Ma'am Silvia Pama. Ay lang kay ti wala man malita ng tag-iya, nakagwa man sila dayon. Kaya mo na blang extreme nga tiyempo naton subong. Last 4:42 sa kaagahon, oras ginadulong sang
Clinica Spore Biotics. Kung constipated ka, Clinica Spore Biotics. Ang nagasalig sa Diyos, hindi mahuyan. Ang nagasalig sa Diyos, hindi mahuyan. No one whose hope is in you will ever be put to shame. Psalm 25 verse 3. Basta nagasalig ka kay Jesus, Sir Ronald Florentino sa Candonin, Negros Occidental. Sir Ronald Florentino, good morning sir. Kay Amanda Marie Nielo, kay Warlito Nalaunan, good morning Sir Johnny Hakyas. Mambingbing pagtulunan. Psalm 25 verse 3. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it will eat its fruit. Kung anong nagakawa sa bata ko na manami man, kabuhi man ang mamuhi. Pero ang mamunga, pero kon kalainan, mabaka nga ba kapigado lang tamon Baw ilam lang Duro abi takot masakit, may arthritis ako, may diabetes, may cancer. May sarondon, abi tamon nga may katok mo. Amo dayang da medyo halog-alog ang tornilyo. Hindi pag angko na. Ina-declare mo. Hindi pag i-declare, death and life are in the power of the tongue. Mabaka mo gali natin, tingala ko man nga. Gamba ko permi nga. Di pa ginapamangkot ka, kumusta ka dun? Ati amo daya, ati pigado. Ikon anong ginatanom mo nang mamuhi mo? Kung gatanom ka man sang maayo nga panimuot, kaalwan, kaga respeto, pagigugma, amo man ang mabalik. Pero kung kayo kalainan, pag tampalas, pag pamuyayaw, pag panginsulto, pag pangawag, amo man ang mabalik sa imo. Nagdigad nga adlaw na istoryata si Barotac Viejo Mayor Nielo Bong Tupas, kadungan sang 92nd birthday ni the late Governor Niel Tupas Sr. Kaya nakabisita kita dito sa ilang family day celebration. Opo dito kay Teacher Lerma Clarin sa Barotac Viejo Ama ni Bong Tupas sama niya Prems. Tawag niya sa ato na Sir Warren Rojo, Ma'am Sylvia Pama, Ma'am Jonah Salutin sa Imbang Grande Pasay City. Prems kon sa mga malamla primo. Rose Libuna Lusanyes, RB Latumbo rapistamba niya tuod gid man primo no. Grabe gid perfect ng Diyos no. Kung nagatanom ka sang kayuhan man mabalik sa imo. Ano nga ba ni Mayor Bong Tupas mo? Sang Barotac Viejo, Iloilo bla. Nya pero kung kalainan man. Amo nang hindi nato nya matunto ang Diyos. You cannot mock and you cannot fool God. Kung anong ginhimo mo, kung maayong ginhimo mo, Mami Ason Pineda, ayaw man na mabalik sa imo. Pero kung kalainan ganida, pasipala, kaga pagtangonyade, amo na ang mabalik man sa imo. So death and life are in the power of the tongue. Kung hindi man lang manami ang matinaga nga magakawas sa babata, better zip it. No talk, no mistake mo. Sometimes, Sir Warren Rojo, Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Jonah Salutin, Sir Ronald Florentino sa Candonin, Negros Occidental, Sir Dolsky Dalisay, no talk, sometimes no talk mo. Okay na lang na. Sang sa may ma-offend ka, may masaklaw ka, at makakos pa sang gamo bala kag pag sinunggudanay or pag dinumtanay. Ma'am Lerma Saison, Ma'am Lerma Saison, happy birthday. Rosalie Archivo sa Sitio Sinamungan, Bulabog, Bingawan. Kay Ariel Nonoy Jun, shout out kay Dado mga Wang, Nonoy Jun, Denmark, kay Sir Dennis Hakyas, Sir Danny Hakyas, and Sir Dennis Hakyas sa Canada. Solungan tamat tinaga nga nagakawa sa bata. Maling imo tupada nga hindi ka na magsagad ka wakal. Ang baba mo kun isa daw sobra pa sa automatic nga pusil. Pero malat nga nagabarak lang. Do all good things in the name of the Lord. Junjun Lisada, Sir Junjun Lisada, good morning sir. Nagaduro na gid ka mo no. Salamat nga nauyunan nyo man ang aton program. Kon ganit diri Sir Andre. Hindi kayo magambang i-share nyo kay kung hindi man lang kamo kauyon, hindi nyo pag-i-share. Pero kung nauyunan ninyo, i-share ninyo. Pero after diri ang main goal is maka-share sang pulong ni Jesus.
Wait kay balong imo to nga parinti to sa Kuwait. Kuwait. Pero may malam sa unang ba niya ang bata kublas niya sa Kuwait. Kaway pakpadara. That's Kuwait. Way ka kay balutong sa to spiritually empty na way na to sang paglaom nga ang iyang pinsan to da malumpat na lang sa yahong nga may sabaw. So hindi na pwede. Share kita sang pulong ni Jesus, i-share nyo ang pulong ni Jesus. It's not about Ted Aujero Francia or K5. It's all about Jesus. Las 4:48 sa kagahon, Evelyn Patriarca Bailon. Thanks God, the last day of Provincial Jamboree. Tapos ng Jamboree sa Barangay Libot, Kalinog, Iloilo. Ang tanan nga mga nabatian ninyo, tama na. We condemn the act, not the person. Ginaklaro naton, we condemn the act, not the person. Sa ato balang Nonoy June, Justin Ilavan. Ato balang si Sir 57 balang ng video kag ng lingling tama na si Madam 31 nga taga Bukana ahoy. Babayin na lang. We condemn the act, not the person. Never again behave ka mo kay kabudlay. May Safe Spaces Law RA 11313 nga nagagovern sini nga kon ikaw ya mambubuso kon sa Tagalog pa. Ay sa labton ka sa layi kon sa English pa ginatawag ini nga voyeurism. Kon sa aton nga tinaga panglingling. Halong sa lingling, Lisel Anikusa. Ma'am Lisel Anikusa, good morning. Magluwas nga, makasuhan ka, basikon matubuan ka, timos. Tuod gimana nga kon panglingling ka Sir Nonoy June, Edward Zan, kay Ma'am Jonas Salutin, Ma'am Evelyn Bailon, matubuan ka sang timos. Las 4:50 na sa aga, Philippine Standard Time. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Mighty Sea kag D3 Bayo. Gigantes Island sa Carles, ginbida sa Burj Khalifa sa Dubai. Anay Vice President Attorney Lenny Robredo, gindayaw sang tawo nga wala gid nagwaras. Bisan pa nga wala sang confidential fund sa yara pa sa puwaso. Ano ang bawal bastos law? Ato ni Baloon subong nga aga. Las 4:52 sa kagahon, ibukada nga report at checkta ang saging pinaka-healthy nga prutas suno sa pagtuon. Ang health news ni Nick hinadulong sang Mighty Sea. K5 News FM. Hampion Report. Nick, go! Siling nila, an apple a day keeps the doctor away. Apang, nakaibalabalang aton nga mga ka-K5 nga mayara na sa bago nga saying, kag ini amo ang 2 bananas a day keep the doctor away. Inibangod sandig sa pagtuon, madamo sang binipisyo sa aton nga lawas ang pagkaon sang saging, mapalakatan man, natundal, ukon sab-a. Ang saging ang makabuligno para sa mga may ulcer o kon nagapangaslom ang tiyan, inibangod, mayara ini sang kaugalingon nga antacid nga ginatawag phospholid. Mayara man ini sang flavonoid nga nagatapal sa mga pila sa sulod sang aton nga tiyan. Makapamaayo man ang saging para sa aton nga korason. Silinggan nila, please be careful with your heart. Kung hindi kaya sang tao nga naluyagan nimo, nga halungan ng imo tagipusoon, makasalig ka. Nga kayang-kaya gid ini sang saging inibangod sa mataas ini sa potassium kag vitamins. Daw kaangay man ang saging sang isa ka multivitamin inibangod sa vitamin A, B, C, calcium, iron kag potassium. Dugangan pagid kung ikaw magkaon sang duha ka saging kada adlaw, you can have it all like Edu Manzano and feel complete like Piolo Pascual. Manami man ini para sa aton nga colon bangod mataas ini sa fiber nga mahimo pang kontra sa colon cancer kag iban pa nga sakit sa colon. Para sa mga stress kag daw pirmi lang nagaburingot, makabulig man ang pagkaon sang saging inibangod sa tryptophan nga yara sa mga prutas. Isa ini ka chemical nga nagapasadya kag nagapaayo sa aton nga emosyon. Gani kung depressed ka bangod binayaan ka sang imo ginahigugma, aba, magsaging ka na.
Ang ini nga health news ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kaginin si K5, Nicole Castañeda Tiprado. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Para hindi ka magboringot, kaon kagali saging. Bisan guro isa pa ka bulig nga saging kaunon mo kon boringoton, timo boringoton, giti mo. It's a matter of mindset and priority. You can choose to be boringot or you can choose to be happy. I choose to be happy. Happy, shalalala. It's so nice to be happy. Abisok po ninyo. Ano ka mo dyan ka, boringot? Kaon ka mo, biryal. O ganit, tundal. Hambal ni niknik, ha? Kung binayaan ka kay mo nobya o nobyo, kaon ka man saging. Bisan saging, basta labing. Las 4:54 na, ikaduang Timoteo 4:7. Mahimo ko na ang akon masarangan sa palumba. Nadalagan ko na ang bugos nga dalaganon kag natipigan ko ang pagtuon. Don't allow viruses to invade your computer. Then don't invite immoral thoughts into your mind. James chapter 1:14 and 15. Blessed morning, Ma'am Josephine Gitse sa London, England. Ma'am, kumusta ikaw? Kay Mami Azul Pineda, kay Ma'am Rosvic Branya Talaron, Pastor John Parian, and Sir Renato Bilhira sa Barangay Kalyan, Pototan, Sir Erwin Paduganaw, Sanggasa. Sir Erwin Paduganaw, Sanggasa, good morning sir. Kay Ma'am Mirasol Kiatson Kadigal, Sir June Kadigal sa Sapian Capiz, and thank you also kay Sir Ryan Tabasa, kay Ma'am Jennifer Herebete sa Igbong, Barotac, Nuevo, Iloilo, Mami Horten Gallego Braga, kay Mami Ubang Bilhira. By the way, sa mga taga-kandida sa Barotac, Nuevo, Iloilo, Patag, Bagungbong, Sohoton, Salihid, bisan pa taga-dingle ka, taga-Pototan, sa Domingo, ang worship service and thanksgiving, alas 9 sa aga, impunto alas 9, masugod, ged. Kung Doc Bilog, masugod lang. Ika ang bali Jesus, 2 or 3 nga natipon sa kon ngalan, arako mo, wala kinanglan pa nga mag-iulutanay. So, be on time, alas 9 sa aga, ha? Alas 8, tuyadon ka mo. Ang mga nag-backslide la, Mami Buday, Mami Horten, kay Mami Panek, ina mga printing dam lang ginamban nyo masimbaway ka simba. Isulod nyo bala sako. Gadubol time nga nisbo nga panulaya, lantawa bla. Adlaw-adlaw daw mo sa nagkakapatay sa dalan, daw mo sa nagkakapatay sa ilimnan, sa imoralidad, sa tinunto. Gadubol time, triple time galing panulay. Naga-evolve gani ang mga diskarte kag padihot kag pahito sa panulay. Kita ya mang snatch sang kalagalin sa impierno bakadtos langit. Arilin Famine Nasis, Belgium, Tana, Dayaga, Tanaw. Maayo nga aga sir, good night, there is Amon. Arilin Famine Nasis, Jonathan Pornel. Kalantaw ko live subong aga. Thank you Jonathan Pornel. Thank you sir. Las 4:56, hold on. Magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo.
Hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako na eh, di ako ka. Ano? Wala na ba tabos ako na. Luha ko. Habi mo yung pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina na kabato na ako na. Tawag ko, happy birthday. Sana malala ako na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Of the Filipino. Wow! May puso! Oras 5:01 sa kagahon. Oras kinadulong sang healthy nga kape, Pre-Bio Coffee. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed morning, Ma'am Laura. Sumagaysay sa Hong Kong. Nagapangapena si Ma'am Laura, DTX Coffee Mix. Kay Ma'am Mirasol Cadigal, kay Sir Warlito Nalaunan, fiesta sa Barangay Tiglawa, Miagaw. Sa mga mamiesta dira, damo kamukaon para malikawan ng fatty liver, tumarka mo DTX 500. Nagaulan sa sining oras diri sa syudad sang Iloilo. Antes sa aton na prayer time, check tang report ni Ma'am Rachel Haka, RC Munoz, kabahin sang Mr. International 2024 Selection Committee. Tahom ni si RC Munoz, no? Ang report ni Ma'am Rachel ginadulong sang DTX 500 kag Extend Food Supplement for Men. K5 News FM. Kampiyon Report.
Nalakip ang aktres si RC Munoz bilang selection committee para sa final competition sa Mr. International 2024. Si RC ang labing unang selection committee member nga ginpakilala sa publiko. Pagiwato naman ang Mr. International 2024 pageant sa Bangkok, Thailand sa Disyembre 14. Samtang mangintilawas naman sa Pilipinas si Justin Carl Ong. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement. Agad malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kagiban pa nga sakit. Ini si K5 Rachel Kapilitan Haka. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Las 5:03 sa kagahon oras sulong sang D3 Bayo ginatrangkaso ka may lubong hilanat tubar na D3 Bayo. Gusto mo nga mag-ayo sa trangkaso D3 Bayo. It's time to pray. It is God who arms me with strength and keeps my way secure. Ikaw ang naghatag sa akon sang kusog, kag ang nagabantay sa akon dalanon. 2 Samuel chapter 22 verse 33. It's time to check our armor. Nasuksok na naton ang armor of God. Sa managapamati sa bongdra, Sir John Hakyas, kay Ma'am Julita Magayon Dokto, kay Ma'am Angging Palma, kay Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Glory Negalio, Sir Bonjing, kay Ma'am Milus Priagula, Ma'am Ningning, kay Mami Ason, sa tanan. Armor check! Na suksok na ang paha sa kamatuoran? Check or wala pa? Panagang sa dughan ang pagkamatarong, breastplate of God's approval, sapatos sa pagkapreparado, shield of faith, taming sang pagtuo, hindi madutla ni Satanas, espada sa Espiritu, pulong sang Dios. Mambakatid ano nang inambal mo yung daw iyan na yakarmi, ha? Hindi ari ho. Pagkatubang tasang adlaw, Mama Rizal Kasiple, dapat nga suksok kita sa aton nga armor. Ang army, mayara na sa sang armor, nga hindi sila madali-dali dutlan sang bala sang kaaway. Amo na sa aton, Barangay Treasurer, Ma'am Anik Berte, Ma'am Beverly Berte sa Libon Panay Kapis, SB member Manong Bebot na Bunyi Baes, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, Ma'am Ninita Del Prado, nga suno sa Ephesians 6:11 to 17 sa verse 13 naghambal sa 12 kay ang aton kaaway hindi mga tawo. Ang kaaway ta Sir Bebot Soloso, kay Tyler, kay Sisi, kay Ma'am Betty Soloso, kay Ma'am Jana Soloso sa London, hindi tawo kundi ang malaot nga mga espiritu nga nagapamuno nga may gahom. Ini sila naghari sa kalautan nga ara sa kalibutan kag iya ara man sila sa ibabaw. Gani gamitan ninyo ang tanan nga armas nga ginhatag sang Dios agod makabato kamo sa tion nga mag-abot ang kalautan kag pagkatapos sini malig-on gihapon kamo. Isuksok ninyo bilang paha ang kamatuoran. Gamitan ninyo bilang panagang nga para sa dughan ang pagkamatarong. Isuksok ninyo bilang sapatos ang pagkapreparado sa pagsugid sang maayong balita parte sa kalinong nga ginahatag sang Dios. Gamita man ninyo sa tanan nga tion ang inyo pagtuo bilang taming. Faith comes from hearing, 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 and hearing the word of God. Kung dalayon kag sige-sige kang nagapamati isang pulong sang Dios, nagataas imo pagtuo. Pero kung kapamati ka sa mga pamuyayaw, ka mga negative feedback sa palibot mo, nagaluya ka. Agod hindi ka mo madutlan sang mga pagsulay ni Satanas, nga daw sa nagadabdab nga mga pana. Gamitan ninyo bilang helmet ang pagkilala nga kamo ginluwas na. Kung inakusaran ka sa panulay nga nugay, basa-basa, Bible, damo ka man sala. Abalon mo, you Satan, get out. I am already forgiven, I am free, I am delivered. Kagay, ikon dinahon mo man sa nugay ka, kayang imo nga kalaglagan dito sa impyerno. Amo ka na magbato, Ma'am Ramilin Bilbao Camariosa, kaya Ma'am Alit Provido sa Ginakas Pututan. Gamita man ninyo bilang espada ang pulong sang Dios nga ginhatag sang Espiritu Santo. Kada kagahon may espada kitang ginauyatan. Gani sa bilog adlaw, Ma'am Karil Rojo, malig birthday ikaw, Ma'am. God bless you, Ma'am. Kay Sir Warren, I speak all blessings, choices blessings from heaven nga ibubo sa inyo, Sir Warren. Kay Mami Sofia, gamiton to gid ang pulong sang Dios. Gani Ma'am Jonah Salutin, maanong update sa imo tong ginambal nga ano kato may ovarian cyst? Anong update sa mga nagpa-pray blood re? Anong update ninyo subong? At least may mga praise report kita kag masugit ta sa bugo sa kalibutan. Namin ning platform naton kay on air kag online that Jesus heals. Jesus is real and Jesus loves
the world. Let us pause, let us pray. Luhod ka dira, alsang kamot, ilayhan sa imong nga negosyo, ay imong kabataan, ang imong lawas, kung ano man ginabatsag mo. Kaya ba niya, sang Ginoo, I have given you power and authority over evil. Come, Holy Spirit, fall on me now. Lord Jesus, salamat for reminding us sang armor namon nga suksukon kada adlaw. Ephesians 6:11-17. Lord, armor check. Nasuksok na namon ini subong nga aga. Matthew 18:20. Duha o kung tatlo nga nagatipon sa imong ngalan ara ka. Subong Lord, linibo kami Lord nga nagakauhaw sa imong presensya. You are spirit. Hindi ka namon makita. But those who worship you must worship you in spirit and in truth. Hindi ka kahoy, hindi ka simento, hindi ka lubid. Why ka Lord na lansang sa isa lang kalugar? You are everywhere. You know my struggles, you know my pains, you know ang tanan nga ginaatubang sa mga nagapamati sa sining oras. Lord, I declare Jesus sa kada isa nga wala kang gilos ng liwasan, wala kang gilos ng lapawan. Sa tanan Lord nga kada aga Lord nagakauhaw sa imo pulong nagaupod sa early morning devotionals. It's not about gani Lord sa mga balita nga ginadulong diri sa K5, kundi sa imo Lord nga buhi nga pulong nga nagapanalupsop sa among tagipuson panghunahuna kagalag. Ikaw talaga masakit rektahanan lang kita. Batuna anay si Jesus. Batuna anay si Jesus. Are you desperate? Are you worried? Are you confused? God will give you clarity and perfect peace. Habal ni Jesus, come unto me, all you who are weary, heavy laden, I will give you rest. Nag-inom ka na, naglagaw, nagpanginao, nag-sex, nahubog ka lang, nagsakit ulo mo, kung ka lang naglingin ulo mo. Hindi na mabulong, temporary gilamang. Ang pleasures ng kalibutan, temporary gilamang. Pero kung itugya mo imo kabuhi kay Jesus, that is eternal. That is eternal. Aba sa Ginoo, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray, seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sins, and heal their land. Manog putong imo ni gusto, libugan ka, yara ka sa crossroads imo kabuhi, gusto mo na mag-give up, hindi ka mag-give up, hindi ka maghikog, hindi ka mag-suicide kay sa laina, mabulahog ka kay sa impyerno. There's Jesus nga nagapalangga sa imo. Kung feel mo ginsikway ka and you are forgotten, God loves you. Sa John 3:16, naghambal, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Gamasakit ka, Isaiah 53 verse 5, sa lagob ni Jesus, nag-ayo na ikaw. I-claim ang buhi nga pulong ni Jesus, ang buhi niya nga dugo, nga effective ini sa tanang nga balatian. Exodus 23:25, simbahan ninyo ako nga inyo Diyos. Hatagan ko kamo sing bugana nga pagkaon kag tubig. Ayuhon ko ang tanan niyo nga balatian. Psalm 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Sa Psalm 91, He is our protector. We live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. Kani isa sining aga, come to God in prayer. He is the only way, the truth, and the life. Ginabesikuluhan ko ini. Ang aton nga ginahambal diri Bible-based because the Bible is the final word sa langit kag sa duta. The word of God, His word will not return to Him void but will accomplish its purpose. Imit lang ini pangamoyo, luhod ka na dira subong. Kabigang imo ha, hindi ini reliyon. Ang reliyon hindi makaluwas sa tawo. Ang pastor, ang sakristan, ang madre, ang pare, hindi makaluwas. And prangkahunta ka, ang miselikim, hindi na ka makaluwas sa tao nga patay na. Samtang buhi pa, bato na si Jesus. Tilawi lang. Kung ikaw wala nagapati nga may Diyos, atheist, or basta nga why kayo nagapati, tilawi lang. Because God loves you. Ang tao nga nagapalayo sa Ginoo, malayo man ang grasa, pero ang basa Ginoo, mapinalanggaon ako nga Dios, palapit kamo diri sa akon, palapit. Imit lang ini pangamoyo, Lord, I surrender my life to you. Patawara ako sa akon mga sala. Ginabaton ko ikaw nga akon Dios, manuluwas, doktor sa akon kabuhi. Tanduga ako, Lord. Isulat akon ngalan sa libro sa kabuhi. Salamat sa imo pulong nga amo naman mabatian subong aga. Bless my family, bless my business, bless all my plans. In Jesus' name, amen. Sa tanan nga nagapamati subong, I speak Jesus. I speak continued healing kay Manong Rene, kay Robin Verdejo, bless man si Tita Nick Verdejo family, kay
Sir Peter John Bayasca, si PJB. Hara subong sa West Visayas State University. Opo nato ning reporter, Lord, I pray for healing kay PJB in Jesus' name. And mga naghuyango, tagumatayot, I speak life. Ang tanan nga mga Ilonggos abroad, tatapa sila. Si Sir George Ocampo sa barko and his team, Sir Robert Diaz, Sir Nelson Biatisula. Lord, I also pray for Sir Danny Agpalo sa New York, kay Sir Danny and Dennis Hakyas sa Canada. Tanan gid Lord nga mga nagapamati subong. Ang mga tigulang, nanay, kag tatay, mangingisda, mangunguma. Ang mga manugbata, I speak safety. Ang mga biyahe sa aeroplano, keep them safe, Lord. Uyating aeroplano, ang barko sa land transportation, we cancel ining asod-asod, Lord, yung mga insidente sa dalan nga nagapamatay sang tawo. And even, Lord, unforeseen dangers. Balatian, linog, sunog, mga pagpinatsanay. And even, Lord, ining mga gun for hire balang ini, paumuka man ito kipusoon, that there will be fear of the Lord sa ito kipusoon. Pag kami mga negosyo, salamat kisang adlaw ini. And Lord, nagapangayot kami sa kapatawaran sang sala sa amon mga katigulangan nga nag-upok sa amon nga kami si Lord ang nagaantos ang konsekwensya. I speak total peace sa pamilya Pineda, kay Mami Asun and her family. Buligi sa Lord. Ang mga nasubuan palipaya, ang mga nagamasakit, I speak healing. Cancer, stroke, aneurysm, all forms of diseases and illnesses. I speak healing in Jesus' name. Thank you for this day. Ay no Lord, hindi mo kami pagpaslawon, hindi mo kami pagpakahuyan. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand. The Lord Himself is caring for you. He is your defender. He protects you day and night. He keeps you from all evil and preserves your life. He keeps His eye upon you as you come and go, and always guards you. Ang Ginoo nagatipig sa imo, ara sa imo tupad sa pagprotektar sa imo. Ang init sang adlaw hindi makahalit sa imo, ukon ang sigas ang bulan kun gabi. Tipigan ka sa Ginoo sa tanan nga katalagman. Tipigan niya ang imo kabuhi. Ang Ginoo magatipig sa imo subong kag hasta san-o bisan diin ka makadto. Psalm 121 verses 5, 6, 7, and 8. Hindi niya pagitugot nga matumba ka. Siya nga nagatipig sa imo, wala nagakatulog. Siya nga nagatipig sa imo, wala nagakatulog. Sir Warren Rojo, kay Ma'am Karil Rojo, He will never let me stumble, sleep, or fall. For He is always watching, never sleeping, never sleeping. I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? Ako ang Ginoo, ang Dios sang tanan nga katawhan. May butang bala nga hindi ko mahimo? Nagapamangkot bang Diyos, Ma'am Nizel di Godom-Dumaya, kay Sir Domingo Dumdumaya, kay Ma'am Mimi di Duroy? Batunan ninyo si Jesus. Nagapamangkot pa sa mo. Ako ang Diyos, may mabudlay bala para sa akon. Lord, wala sang nabudlay sa imo. Ang balatian, maayo mo, ang kaimulon, ang kagarot, ang discord. Matagay mo, Lord, sang kasulbaran. Gani, Lord, ginaklaim namon, Jeremiah 32:27, milagro, supernatural intervention mo sa kada isa nga nagapamati sa siningaga. Lord, hindi ka namon pagilimit, imo gahom sa pagulag sa amon, samtang nagatuo kami sa imo. Am I a God who is only in one place and cannot see what they are doing? Can anyone hide from me? Am I not everywhere in all of heaven and earth? Dios ako nga ara sa bisan diin, kag indi lang sa isa ka lugar. Wala sing may makapanago sa sikreto nga mga lugar nga indi ko makita. Wala bala kamo kahibalo nga ara ako bisan diin sa langit kag sa duta. Ako ang Ginoo ang nagasiling sini. Jeremiah 23 verse 23. This is the word of God. Claim it! I worship you in spirit and in truth. Ang paralyzed half body, I speak healing right now. Anasubuan, worried, inatrangkaso, I speak healing. Be healed in Jesus' name. Keep on praying.
Time spent in prayer is never wasted. I don't care kung nabalong ko sang tao nga badoy OA niya, overacting niya si Ted Auhero France ang K5 pulo pa nga muyo, beheld ko no. It's not about me. Time spent in prayer is never wasted. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Sa mga naka-experience na sang answer prayers palihog diri message ha. God bless Ma'am Tessie Apatan family sa Dueñas. Soloso family. Palihog message diri kung anong mga testimonies of victory ninyo, of healing, of breakthroughs. Samtang nag-upload ka mo sa aton early morning devotionals. Hindi ako kundi si Jesus. I speak peace. Lord, heal our hurts, our past, our regrets. Tuloy kami, Lord, nga magpatawad. At tuloy kami, Lord, nga mangin humble sa tanan nga tiyon. Salamat, Lord, for reminding us that every good and perfect gift alin sa imo, James 1:17. Amon manggad, kaalam, accolades halin sa imo. Bless mo, Lord, ang Pilipinas. We pray for peace between our leaders, Presidente Marcos, Vice President Duterte. Pagidait sa kada isa, Lord. Salamat, kid, for this day, Lord. We declare a blessed weekend ahead of us. Salamat sa ulan. Makamayuhaman si Sir Jesse James Garvillas, si Sir Eden Silorio, si Ma'am Anali Salvadico Silorio. Ma'am Anali, receive your great blessing today. Subong mismo, this is a prophecy. Receive it! Every day I grow to God will heal you, Ma'am Anali Silorio. I'm reaching for Ang mga way nagbayad sa imo, Ma'am Anali Silorio, magabayad na. my life. Mga pending mo nga mga na kulat. Ma'am Laura Sumagaysay, Mami Asun, don't worry, Mami Asun. God is with you. It's okay to cry kung bugat na gid ihibi. Lord, I speak special blessings man kay Nini Imbe, Elviro Lakihon Auhero, sa kontiyo, Lord, sa Imos Cavite, kay Tita Nida, si Nini Imbe nga naga-birthday sa bungadlaw. Elviro Auhero. Oras, las 5:20 sa aga, Philippine Standard Time. Auhero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang Ginoo malayo sa malauton. Namin ang message ni Ma'am Bingbing pagtulunan. Pero nagapamati sa pangamuyo sang Matarong. Hulubaton 15-29. Ma'am Silvia Pama, Ma'am Lorna Alvarez. Good morning, Ma'am Maricel Casiple. We have Engineer Charlie Depras, ang Pag-asa Iloilo. Sir Cha, si Ted. Good morning, sir. Hello. Yes, sir. May aga sa rin Yes. na pang K5. Sir Cha, nagdamo, alin ng ulan kagabi. Anong rason? Sini may bagyo? Sir, so far, sa karoon, wala kita mesikatan niya. Ini whether this about sa salon akong sagwa at ang Philippine Area Response Authority. As of now, Sir Lai, nagapit na sa eastern section ng Central to Southern Luzon. And then, in the typical convergence po naman ng IPCC, nagapit sa Mayo Visayas. Ang nagkasalang region, mayroon magalabong yung hangitan, may mga scattered yung mga pagulan, na naging IPCC. Sampang nabilig niya tayo sa Western Visayas, particular ng Sudal ng Iloilo. Kaya lang kung kaysa magalabong yung hangitan, may mga isolated sa gapon, may mga pagulan, pagkalimot na go-to sa mga light thunderstorms. Makasarangan po tumabas sa hangin, magalina nila nasitangan, magadalang sa makasarangan po tumabas sa mga pagbalot sa kadagatan. At ang sabang temperatura na sa 27 hanggang 31 degrees centigrado at magabot na kalasing gawin sa euro karon niya aga, pagkatunod alas 5 bebig atong karon sa. Wala man bagyo, Sir Charlie, no? Yes, sir. So, this will last bilog nga adlaw naman. Expected nga may maulanon ini or subong nga weekend, Sabado kag Domingo, Sir Cha? Yes, sir. May mga pagulan sa mga sa mo may Western Visayas, mga isolated sa gapon mga pagulan. Oo. Pero at least wala bagyo, ha? Wala man sang nasiplatan outside of PAR, Philippine Area of Responsibility. Yes, sir. Very, very well said, Sir Charlie Depra. Thank you, sir, for taking our call. God bless, sir. Welcome, sir. May nito sa liwa. Ted Auhero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ted, pag-ara ka kay Lord, wala sang kapaslawan. Kay ara siya nagabulig sa mga anak niya. Basta magsalig lang kita. Hambal ni Ma'am Ramilin Bilbao Camariosa. Ma'am Ramilin din ka mga lugar sa Leon. Kay Julineth Cortejos Alicer. Ma'am Julineth Cortejos Alicer, salamat sa Diyos
sa kabuhi kag sa kusog sa pamilya ko kag sa grasa adlaw-adlaw. Hambal ni Ma'am Ninita Barriento, salamat sa madabol nga ulan. Gaulan sa Bulabog Bingawan, hambal ni Kapitan Gino Sumagaysay, Sir Rolly Bandianon Bunye Jr. Blessed morning Sir Rolly Bunye sa pinantan na DL Ahoy Iloilo. Gaulan man sa Pasay, baskog man ang ulan sa Pototan. Hambal ni Sir John Hakya sa Barangay Lumbo ni Ma'am Marsenia. Tiga ulam dira, malamig blang kagahon Ma'am Betty Soloso. Pangapidon ka mo DTX Coffee Mix. 5:23, si Anay Vice President Leni Robredo gindayaw sang tabo nga wala gid nagwaras bisan pa nga wala sang confidential fund nga ginuyatan sang siya ang yara pa sa pwesto. Hindi pareho sa kay Sara nagwaras nga way sang Intel fund, confidential fund. Napaigo-igo man ni VP Leni Ma'am Betty Soloso. At least siging function niya way masigan nagawangal. Kaysa una ginipit man sa ginhingabot man sa ni Tatay Digong eh. Okay lang ang ulan, Ted. Bleeding na. Blessing. Inaambal ni Ma'am Evelyn, Jeline Joy Basco Balaan. Blessed morning, Doc Daday. Kay Dr. Evangeline Baez Berdejo sa Berdejo Dental Clinic dira sa Sambag Highway Haro sa Old Trade bala. Kung mapag-abot ka mong ipon, basta dental needs ninyo, kadto ka mo dira sa Berdejo Dental Clinic, mapasiguro ko nga wala aray. Si Doc Daday kag si Doc Maika. Sa inyo nga dental needs, magpakudal ka mo kang ipon nyo, kadto ka mo to. Pa-cleaning. Kung may Ginoo, kompleto ang buhay mo. Lito Agosto, good morning. Ang report ni Nick ginadulong sang D3 Bio. K5 News FM. Kampiyon Report. Kasunod sa nagapadayon nga investigasyon sang House Committee on Good Government and Public Accountability angot sa kontrobersya nga paggamit sang 125 million pesos nga confidential funds sang Office of the Vice President o kun OVP kag sang Department of Education o kun DepEd sa idalom sang liderato ni Vice President Sara Duterte, naungkat man kung mayara man bala sang confidential funds ang pila sa mga Vice Presidente antes sa iya. Sa ginhiwat nga hearing, ginpamangkot ni Batangas Representative Jervy Luistro, si OVP Chief Administrative Officer Kevin Jerome Tenido kung mayara bala sang confidential funds si Anay Vice President Leni Robredo sang ini ang nagapungko pa sa pwesto. I have been with OVP since 2014, since former Vice President Binay, ma'am. Vice President Binay. So I believe that you are in the best position to answer whether during the time of Vice President Leni Robredo, mayroon din po bang confidential fund nung time ni Vice President Leni Robredo? There was no confidential fund during the term of Vice President Leni Robredo. There was no confidential fund during the time of Vice President Leni Robredo. Magluwas pa dilino, ginpayag man ni Tenido nga makaisa lamang kabeses nga nagamit sang confidential funds si Anay Vice President Jejomar Binay. How about during the time of Vice President Jejomar Binay? I am not a budget officer during that time, ma'am, so I have no knowledge. But per records, I think earlier years of his term, meron pong confidential fund. Ginpayag man sang OVP official nga hindi sanay ang mga career officials sang OVP sa pag-asikaso sang confidential funds sa administrasyon subong ni Duterte. Base sa record, yara sa 2.344 billion pesos ang naalokar nga pondo sang OVP sang tinalikdan nga tuig. 1.874 billion pesos nga budget sang 2022 kag 733 million pesos nga pondo naman sa masunod nga tuig. Samtang sang 2017 sa una nga tuig sa pwesto ni Robredo, yara lamang sa 428.6 million pesos nga pondo ang naalokar para sa OVP. 543.9 million pesos sang 2018, 663.4 million pesos sang 2019, 699.9 million pesos sang 2020, 900 million pesos sang 2021, kag 702 million pesos sang 2022. Sang 2016, yara naman sa 500 million pesos ang shared budget ni Robredo kag sang iya gintalusan nga si Vice President Jejomar Binay.
Ang ini nga balitang ginadurong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na detox ka pa. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda Tiprado. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Anak, bangon na kamo kaadlawon na. Malate na kamo sa klase. Mga anak, bugtaw na. Wala ka mo kabate! Kagina po ka nagambal nga magbangon na kay adlawon na! Halos adlaw-adlaw mo na lang tani perme! Malate ka ni ka mo karon! Bangon na! Bangon doon ka! Wara si Madama! Kung sa bagay, sabong ang public schools daw may break sila nga isa ka simana, no? Daw ay klase. Pero sa mga high school students, sa college, himos na kamo kay karabukadi pinggana sa kawara si Madam. Lasing ko 28 sa aga, pailo sabong sang US dollar sa Philippine peso, 58 pesos and 64 centavos. Ang euro, 61 pesos and 89 centavos. Ang Swiss franc, 66 pesos and 39 centavos. Ang Omani Real, 152 pesos and 31 centavos. Canadian dollar, 41 pesos and 82 centavos. Ang Singaporean dollar, Mami Asun Pineda, kay Ma'am Rosbic Branya Talaron, kay Ma'am Indy Catalan Cadete sa Singapore, 44 pesos and 17 centavos. Ang Saudi Real, 15 pesos and 61 centavos. Ang United Arab Emirates Dirham, 15 pesos and 97 centavos. Karma is real to VP Sara. We should do good deeds to others so that God will... Ano tong ginbutan ni Sir... kay Sir Danny Agpalo. No? Salamat kida Sir Dan. Nag-message din. Romeo Subire, Nonoy June. Waras pa, anong oras? Edward John. Dere sa amon, Sunny Whitehead. Bless sa ulan. Sa mga palay, kay daw mga sibuyas na nga nagakahuyos. Kay balo man ang Diyos sa Sir Spudi, magtimpla sang aton nga panahon na. Joan Ares, Camariosa, Sera kag Tahom families sa Manampunay, Leon, Iloilo. Si VP Lenny kontento sa ginhatag sa iya. Kag bisan pag-ani nga gintawag ini sa ni Anay Department of Foreign Affairs Secretary Chodoro Locsin, ni Teddy Locsin bala, ang DFA Secretary sa tempo ni Duterte nagligat. Nga buba! Kung sa aton bala, mango! Kung abogada timo mango, kung di ma-abogada timo kung lang-alang ka. Ginapinulihan to siya sa una, ti subong nagakatabo, daw balik sa kay Duterte, ha? Aileen Montemayor, good morning. 5:30 sa aga sa Pilipinas, aling good news, oh. Kay sa aton nga report, ang Gigantes Island sa Carles. Ang Gigantes Island, gin-feature sa digital presentation sang Burj Khalifa. Ang Burj Khalifa, amoy ni ang highest building sa bugos sa kalibutan. Ang Isla Gigantes, or ginatawag ini sang Islas de Gigantes sa Carles. Ang mga barangay nga nagasakop ini sa Isla Gigantes or Gigantes Island, Gigantes Norte, Asluman, Granada, amo na nga mga kwan nga mga barangay sa banwa sang Carles. Katapusan nga banwa sa Northern Iloilo. Ang population niya nagalabot sa 14,332. Ang ginalagas dito sang mga mahilig sa paraiso. Sa Pulo Paligo, ining clear blue waters, white sand beaches, pili ka itong magkaya-kaya sa baras. Hindi ka na mag-adtoto sa Boracay, niliimbe. Diverse marine life, unique rock formations. Ang maning Isla de Gigantes. Why po kakadto dito sa Isla Gigantes kay Mrayo. Now, sining karon lang sa Burj Khalifa, BURJ Khalifa, Burj Khalifa, the tallest building sa bugos ini nga kalibutan, ginatawag ini siya nga skyscraper. Magamba ka nga skyscraper, Sir Melchor Gumban. Skyscraper, a very tall, modern building, ilabinigid sa syudad. World's tallest structure. Ang total height niya nagalabot sa 829.8 meters or 2,716.5 feet. May 163 floors. May 163 kapanalgan. Kag ang occupied hasta sa 124th floor. Ang 124th floor, ginakabig ini nga observation deck.
the highest in the world. Makita mong bugos nga kalibutan pero mahalawhaw ka kay pertik taas. Ang tag-iya sang Burj Khalifa amo si ang MR Properties. Ang chairman si Mohammed Ablar or natawag man kay Hamdan Kajur. So, ang pagtugod sini nagsugod sang 2004 ang construction plus ang Burj Khalifa and natapos ini 2010 anom ka tuig collaboration nagtingob ni ang mga dagko nga kompanya ang Samsung C&T. Samsung C&T construction firm from South Korea, tapos ang Besics Besics Construction Company sang Belgium, kag ang Arab Tech Construction Company nagikan sa United Arab Emirates. Ang engineer sang Burj Khalifa amo ining si Engineer William Fraser Baker. Engineer William Fraser Baker nabunag October 9, 1953. Siyang isa ka American structural engineer sought after. And then anom katuig ang construction. Ang foundation niya, ang haligi niya, ang paglubong sang building ay pertik taas mo. 164 feet ang foundation pa lang. 192 ka piles ang ginpang lubong. What is cool about the Burj Khalifa? Magluwas nga inakabig nga world's tallest structure, pinakamataas nga building sa kalibutan. Ang Burj Khalifa, ginakabig man nga tallest structure. Ginagaw niya ang record alin sa KVLY sang TV mast. Kung KVLY TV mast dito sa Blanchard sa North Dakota sa Amerika. Kag ang Burj Khalifa ang ginatawag man nga tallest freestanding structure. Ginagaw niya man ang record dalin sa CN Tower. Ang CN Tower sa Toronto, Canada. Di man makabato ayhan ako sa may basko nga linog. Suno sa ang mga nagtukod sini, it is built with modern seismic engineering. Kag makatindog ini sa for 40 to 100 years. What's good? Na-promote ang Gigantes Island kay may digital wall ginbutang sa Burj Khalifa. Tibot siling mo nga promotion sang turismo diri sa Iloilo. Kada ko nga bagay, ang gin-promote lang El Nido kag ang Iloilo. Now, di mamangkot ka Ted sinong nag-design sang Burj Khalifa. Ang designer sang Burj Khalifa si Adrian Smith Faia, FAIA. Ang main contractor amuning Samsung C&T halin sa South Korea. Amo maning nagtukod sang Petronas sa Twin Towers kag Taipei 101. Ang elevator sang Burj Khalifa Sir Toting to Israel. Pertik dasig mo. Ang elevators go 10 meters per second. 10 meters per second mambiti solusyon pertik dasig. Ang interior designer sang Burj Khalifa natawag ini nga Skidmore, Owings and Merrill LLP. Skidmore, Owings and Merrill LLP. Award-winning designer ini nga si Nada Andrich. Chicago-based architectural, urban planning and engineering firm. Now, ang kuning system niya mabagati paano nang iyang aircon? Aring ginimo dito sa Burj Khalifa, oh. Istorya kita, subong lain naman mga bilono ng mga istorya, kamali ng pusan, mga baybas, bayda. Subong yung istoryan pa, Sir Andre, ni medyo matayog man, ibla? Daw may nangpan man kamo, daw nagagangaman kamo. Pero ang importante da pangapay kamo DTX Coffee Mix, ha, Sir Eden Silorio, Ma'am Anali. Samtang nga discuss, tadi may istorya, tadi bla nga pangabuhi, baka negosyo, bla. Yang kuning system niya, kuni building na mo, ang problema dito sa Dubai, grabing init dito kiti disyerto mo, no? Nagalabot sa 50 degrees. Ang temperature dito, Sir Arnel Hormigas, Ma'am Ninfa Tahala, Sir Totong Labiogo, Ma'am Angela Nicole Adorio. So ang cooling system, may specially designed nga district cooling plant. May plantagid nga nag-house sang 3 ka individual plants and nag-supply sang chilled water. Ginpalamig na tubig sa Burj Khalifa. And part of the downtown Burj Dubai Precinct.
lakip ng Dubai Mall kag duha ka mga 5-star hotels. Buot silingon sina Sir Rolly Bandianon Bunye nga may planta gid sila. No, kag nagakuha sang katugnaw ang Burj Khalifa. Mamakateti sino tong gi-start to? Ama nag-i-start dito pagkadto ta. Pero makadto kita, I claim it nga makadto tayo ng Burj Khalifa. Si Manong Boy Berhamin Subong aras Dubai. Manong Boy! Kumusta ka Manong Boy? Hay nano na. Saka ka na sa Burj Khalifa. Ang gi-start dito sa Burj Khalifa, sa Rolly Bunye, Ma'am Ninfa Tahala, Ma'am Betty Soloso, si Pare David. Si David Beckham, kagasawa niya nga si Victoria Beckham. Sa una, gi-start nila sila sa Palm Jumeirah. May 7-bedroom property man nga luxurious nga flat. Opulent flat ang tawag sina. Mag-start ka to ang kwarto sa isa lang kagabi. Kondre sa aton, 43,000 pesos ang pinakanubo. Kag-asta sa ginatos kalibo. Terry Bells, what is money? After all, money is just a piece of paper. Amo na nga na-promote ang Gigantes Island sa Carles dito sa Burj Khalifa. At least may idea ka mo, no? Nakaistorya kitabla sang kuanda mga negosyo bla. May nahangpan man ka mo? Nagbahaw doon kapiko ka pamati sa imo kay salamat Sir Gino sa Magaysay. At least bla, hindi kita magsaito sa mga binono kay mga baybas nga. At least i-level up tang balita para malipay man si Kapitan Gino. Si Sir Joel Salmentar Delfin Flores, Pipito Isit Bridge. Okay na tong aton nga nga graphics sa Sir Andre. Kay tamyawon ko anay ang tiyo ko si Nini Imbe. Nini Imbe, gapamati sa bang sa Imos Cavite. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Kinabugno ko kay dakon nga tiyo. Pero mo lang sana nabili nga tiyo ko man. Isa, duha, tatlo. Tatlo lang. Libayon daya ni nanay ko. Palanggaan na si Inday na corning mo. Ninimbe! I declare Numbers chapter 6, 24 to 26 kanimo. The Lord bless you. The Lord keep you. The Lord makes His face to shine upon you. Be very gracious to you. Turns His face towards you and give you peace. Malayon sa pag-alagad kay Jesus. Sige maning wali niya to sa Cavite mo. Was! Regards kay Cousin Paul. Kay Tita Nida Ferolino Aujero. Mga taga-barangay Palaka, Miagawa. Inimbe! Ginambalan ka nga hindi ka doon magmotor. Parang hindi maglingin niya ulo mo ha. Inimbe! Elviro Aujero sa Imos Cavite. Happy birthday, Nini Imbe. Palangga kagid sang imo hinablos. Sang una eskwela ko elementary sa dunya sinatawan ako kwarta mo. Kay halin siya sa Saudi, tanan nga Saudi Real to ginpangkaka niya. Nini Imbe, I love you. La 5:40 sa aga sa Pilipinas. Kag sa iban man nga naga-birthday, happy birthday sa inyo. Hari na aton nga K5 kumustahan. Check ta nang aton nga kalibo sa sining nga oras. Kalibo, go ahead. Pinangayo sa tigsang gatos. Yan makondatan niya K5 kumustahan K5 Western Visayas. Good morning Bacolod. Mayong aga. Mayong aga, Sir Michael. Maulolano sa tinion. Kung abo ka mo, pablatter ka mo it pulis. Kung damo ka mo. May aga kagipay Michael. Back kayo, Sir Michael. Daddy babes, Sir Robert, good morning. Batay galinan daratong inakanan niya to. Kung abo, damo. Guwapo ang signal. Sige, balikan ta ka mo ha. Diretso kita sa Iloilo, Sir Ted. Good morning. Sir Mike. Sir Ted, present. Reko niya. Ulan diri sa syudad. Mayon diri nagatalit. Gatalit ha? Oo. Nagatalit. Kaya mga tagpalamati tadi gapangapi na DTX Coffee Mix kag hambal ko sa ila hindi sila magsulay. Pero kung mabasa sila kag magtrangkaso tomar na D3 bayo kag may tisi. Balik sa imo, Sir Mike. Salamat, Sir Ted. Sir Julets, kumusta ang probinsya sang Capiz, Ciudad San Rojas? Julets, Wala pa?
Kadtuan tang probinsya kang Antique. Probinsya kang Antique, Sir JJ. Good morning. Ruhay katahom kang Antique sa gyapon na Sir Michael. Medyo mauranan ka dyan aga. Ati aga pa nagkarasag ang mga nagakarasag. Kag kung kaninyo ang abo dyan, damo, sa kanamo ng abo de, kuway naklayo, abo na na. Balik sa Let's balikan to Sir Julits. Sir Julits, kumusta ang signal naton sa Rojas, Sir Julits? Sir Michael, nagabalod-balod yung kay Sir Ted pa, oh. Sige. Pero sige lang. Sige lang kay balikan naton si Sir Julits. Maumpisa ta sa sa Bacolod. Daddy Babe, Sir Robert, ano mabalik kita sa Bacolod? Aha, dire sa amon sa syudad sa nga Bacolod yan, presyo sa mga basic goods, kuno mga basic commodities, hindi ko magsaka tubtob sa katapusan sa tuig siniyo, 2024, mga ka-K5 monitoring subong sang DTI, sako sa subong sa monitoring, gina-check naton bala mga grocery dira sa may mga merkado o din to mga grocery, daway man to mga sa may taga DTI to nga naga-investiga to ka naga-check to sa mga kwan, nagmonitor sa nga presyo. Dito lang kuno sa mall kay ang mall kuno ya kwan bugnaw. Sa iban pa nga mga balita, kakipay Western Visayas, ang Commission on Human Rights nagakandak na sang motoprofio investigation may kang tanan sa 7 kag nagdugang na sa 1, naghimo na 8 ang napatay dito sa Candoni, Negros Occidental, kagin panglubong na lang ini sa isa kalulubngan kay ang 7 wala sing may nagclaim or anom ka mga napatay nga mga miyembro ginanalantaw nga miyembro sang CPP-NPA. Amo nang mga dalagko nga mga balita namon diri sa syudad sa Bacolod o dong ti maulolanon ti pro tayo yon kaga the show must go on K5 Western Visayas, Sir Mike. Sir Robert, kaluoy man tong wala nag-claim to. Wala gid sila pamilya sa Bacolod o sa Negros man lang. Lagid ma-identify. Lagin ma-identify. Sige. Ako, salamat na Bacolod sa dalag ko mga balita. Diretso ang Iloilo. Sir Ted, kumusta ang balita naton sa Iloilo? Good morning! Ang chess team sang Iloilo Province sa Batang Pinoy Sporting Event sa Puerto Princesa, Palawan, naghakot sang 14 ka gold medals. Ang mga humalampang sanday Faith Arhinal, Vo Robert Oberio, Andrea Victoria Balbontin, kag Ayana Angela Sotaridona ay lang coach, amo si Coach Ronel Ballesteros. Samtang, good news, ang West Visayas State University College of Nursing, 100% sa bago lang ginrelease nga nursing licensure exam, 108 ka examinees, tanan sila nakapasar. Number 8 sa ranking si Maria Irish Silvestre. May rating nga 91%. Rank 9 si Robert Matthew Opong kag Karen Joy Oscares, 90.80% ang passing rate. Kag 10th placer si Richard Olano Jr. nga may rating nga 90.60%. Kag ang good news diri ang Isla Gigantes sa Carles, ang matawag nga beach bala dito sa Carles, gin-feature sa digital wall sang Burj Khalifa Tower, the tallest tower sa kalibutan dito sa Dubai, sa United Arab Emirates. Nakakalipay ang Department of Tourism Provincial Office bangon sa ning promotion para sa Isla Gigantes. Ano na yung mga balita sa Iloilo? Balik sa imo, Sir Michael. Dapat salamat, Sir Ted. Gwapo ba? Gin-feature sa Burj Khalifa, no? Mabihira na. Dugang na ang persa sang turismo sa siyudad sang Iloilo. Congratulations sa taga-West, no? 100% gid sila ba? Grabe ba? Sige, kita balikan tabi si Sir Julits kay nag-utod-utod siya. Sir Julits, good morning! Sir Michael, good morning. Kumusta sulod ko, Sir Mike? Gwapo na, daw pareho na sa imo gid, Sige, bira, Sir Julits. Sige, kung gwapo na, gwapo kita tanan.
Ang balita diri sa among sa syudad kag probinsya sa Capiz, kaso sa dengue tinag sa kada sa 3,457. Amo ni pinaka-latest nga update nagikan sa among sa Provincial Health Office. Sumugod Enero 1 tubtob Nobyembre 23. Samtang anom ang kumpirmado nga patay bangod sa COVID-19 diri sa probinsya sa Capiz. Subong iya nga tuig 2024 sandig sa Provincial Weekly Notifiable Disease Case Bulletin sang Provincial Health Office. 32 nabalhag nga kaso sa karon nga tuig ano man napatay, mas manubo ini ikumpara sa na-record sa nakaligad nga tuig nga naglabot sa 322 ang kabilugan nga kaso. Samtang dugang balita kahapon, opisyal na nga hatag sa mga agrarian reform beneficiaries na bato na nila ang CLOA i-title kag na libre na ang ila sila nga balayran sa duta. Nagpadulong man diri ang si Senador Amy Marcos kag iban pa no nga magkatuhay karon nga mga ahensya sa nga gobyerno para mahatag ang ini nga mga programa. Balik sa imo Sir Michael, amo ni mga balita diri sa amon. Bayo ganida kay may nagapanghatag klowa diri sa amon ang mga ita di ginaba ang klowa. Oh, kay not suitable for farming ang duta ko no. Sige, diretso na to ng mga balita. Kumusta hunta ang probinsya kang Antique? Sir JJ, good morning. Good morning sa liwat, Sir Michael, K5 Western Visayas. Mga balita, digya sa may probinsya kang Antique, wag kahapon, isa ra ka kamalapad nga grass fire. Naglintag digya sa may bahin kang Purok 5, barangay Puna Dalipe, sakop kang San Jose de Buena Vista. No? Mga around alas 10:43 ka hapon, nagtabuan dyan grass fire, kag natapna dyan, na-declare fire out, kag nakatapo ang mga BFP, alas 12:16 ran sa tag-irigma. No, saan ka dyan ginalantaw, nga rason, nga nangin ginunaan kang dyan sunog, ang gintutdan ka ng basura, bangit ang dyan kalapadan ka dyan area, mga around 2 to 3 hectares, sa K5 Western Visayas, no? Ang dyan lote, kung sa diinti, bakante, yan puro lang mga laya, ka dyan mga hilamon. Kag nagmadasi ka dyan karapta, masobra sang kahektarya to, ang kalayo, nga na, o ang nakaon, nga bahin, kang dyan area, K5 Western Visayas, pagpasalamat lang ti ora ti mga panimalay nga naulamid sa diyang natabo nga grass fire K5 Western Visayas. Samtang dugang ka diyang balita bawti aga pa nga pamaskwa na baton kay sara ka senior citizen halin sa K5 News FM San Jose. Si Dr. Ramil pa nagahambal at cheerful giver lives longer kano ti ang diyang 83 anyos nga si Lolo Manuel Duaman, isa ra kabalo kag residente kang barangay Muhon si Balam nga nakabaton kang diyang maaga nga pamaskwa sang kabay ni 5 kilo nga bukas. Nudo, sardinas, kag gatas, kag iban pa, no? Bangid man nga ti ijang isara katigulang, kanalang kay isarahan sa balay, kag may ginabatsag dya K5 Western Visayas nga hearing problem, kag may gina-maintenance siya, bangid nga gina-high blood sa tatay, so ang aton ka dyang katapo kang K5 News of Antique, nagpalabot ka dyang bulig, sa dyang nasambitan ka dyang recipient nga si tatay Manuel Duaman, 83 anyos, K5 Western Visayas. Amo lang dyan mga balita. Ragis sa probinsya kang Antique, balik kanimo Sir Michael. Damo salamat sa Sir JJ sa dalagong mga balita dira sa probinsya kang Antique. Balitang K5 sa Kag sa mga balita diri sa probinsya Aklan Banwa San Kalibo, patay gid ang isa ka senior citizen K5 Western Visayas matapos nga nagpukan sila sang niyog. Natumbahan siya, no? Kaluoy ning biktima sa 63 anyos, ginkilala kay Johnny Damian. Actually, presidente pa gani sa Sangtoda, diri sa barangay Mobo, diri sa Banwa San Kalibo. Kahapon ini natabo, dira mismo sa nasabitan nga barangay, kay sunod sa nakuha naton nga impormasyon, nagpalagari sang niyog ang nasabitan nga biktima, kag siya man gani ang naghahatag sang instruction sa manuglagari sang niyog kundi ipatumba, no? Sunod sa asawa ni Mr. Damian, nga si Melinda, ginambalan pa niya ang biktima nga si Mr. Johnny Damian, nga kung pwede, hindi siya magkanto sa may kasagingan, kay didto, ang direksyon nga matumba ang niyog. So nakibot na lang sila, natumba ang niyog K5 Western Visayas. Kag nakita na sa puwan siya sa kilid sa saging, nagatakilid siya, daplis ang igo niya sa may abaga, sa may tangkugo, nakapungko pa siya, kagindala na lang ganin sa hospital, no? Tawagan sang MDR Rimo Kalibo, kagin transport sa isa ka hospital pang napatay gid K5 Western Visayas. Ang nasabitan nga biktima. Dugang panito nga mga balita, may gin-surrender man sa Banwasang Buruanga nga isa ka arma sa luthang, no, sa aton Aklan Provincial Mobile Force Maneuver Platoon ang gin-surrender ang isa ka 38 caliber revolver. Bunga ini sang kampanya
Armas, Bailo Bugas, K5 Western Visayas. Kag sa iba pa ginaton nga mga balita subong nagpaandaman kag nagpadumdum ang aton Aklan Provincial Police Office sa aton nga mga pumuluyo diri sa probinsya Aklan Banwasang Kalibo nga dapat gid nga maghalong sa online scam subong nga holiday season. Kay may mga online scam sa nagligad nga adlaw nga ginreklamo kag dapat nga halungan ini kay wala sang gulpihan niya kita dapat ginapangabudlayan gid kag ginapadumdum gyapon sang kapulisan wala pa man sang cybercrime ang Aklan Provincial Police Office pero pwede pa inili pa-record ang ila reklamo kag i-refer na dayon sa Regional Office K5 Western Visayas. Amo na mga balita di sa Banwasang Kalibo kabilog nga probinsya Aklan. Ano mga maitong mo dati bisa na matugon mo di sa Banwasang Kalibo? Ang matugon ko na sa Kalibo kinanglanon gid naton lawas sa ton subong pang ginarostoryahan namon kagina ni si Robert nya unahon tagid ang lawas ta ti pero man nagreklamo yan mayo lang kamoy kay lawas lang ginauna nyo pero nga mo ng purpose ang unahon tang lawas ta para nga maagapan naton ang panimalay ta para nga hilway kita sa mga problema kay kung maayong lawas mo maayong man ang pagpanikay-sikay sang pamilya ta Magmaykisi. kag damo makabuli kinahanglanon naton ang the power trio. Oo, hasta dire sa Negros ang ulan. May ulan di si Mike. Maulan man di kagaina, no? Ina sang kagao nag-aaga pa maulan diri. Gapakadto kita sa studio maulan eh. Sir Ted, Hindi ka magsulay para hindi ka pagtrangkasohon. Pero kung natrangkaso ka na, tumarka D3 bayo kag may tisi. Kag mag pangapi DTX 500 ha? DTX 500, DTX copy mix. Karoon, mabuinan. Mother's Day subong, Mother's Day. Julets, good morning. Congratulations, may bago ni membro pamilya eh. Sir Julets. Ay, ari na sir. Lay. Sige, lay. Puro lang ko lay. Importante. Pag lawas, nakaditribayo. Di ari ka po. Lay tumbalay. Di lay tumbalay. Bawi lang tulog Sir Jolit sa adlaw. I-extend pa. Nakapanglaba ka ng lampin mo pa mga rin, Jalen. Ganda. Mike. Lampin mo, may diaper na eh. No? Pisang una, may lampin pa eh. Oo. Subong na ako na diaper na. Nakabakal ka tingbang na bakal sa diaper mo, pang. Kay parang why na balaya ko, magsaka ang presyo pang. At least nakabakal ka na tingob. Ulat. Salamat sa Antique. Wala pa ni Galaylay. Kayo daw soltero pa ni Sir JJ. Sir JJ? Ate, ang ako lang mahambal. Health is wealth. Kung ba, dapat pili ka D3 Biogid para nga protektado kita. Batok sa mga sakit kabalatian. Base sunod lapit na lang. Lay naman. Gali. Ihado. Mga lay gina sila bro. Sir JJ, panugyan ko sa imo hindi ka magdali. Hindi magdali. Kalma kayo, pansi kita. Sir Ted naman ang ginahambal nga niya, mag-asawa ka na kay nagatigulang ka na sa batsang bata niya. Kung mag-asawa ko, mabata ako. Kagatagi dyan, utok mo, no? Gadi tribayo gid. Oy, nakita panahon mga kakipay. Salamat gid Sir Ted Iloilo sa ticket. God bless you all. See you Monday. Las 5:55 oras kinadulong sang Mighty C, Ma'am Ana Marie Bilaong, kay Ma'am Mer Kamat Sobrevega sa Leon. Good morning also kay Ma'am Bebeng Isabel Grace Villegas sa Bangkok, Thailand. And congratulations sa hinablos ni Ma'am Bebeng. Nakapasar sa nurse licensure exam, David Josh Salong gilman S-A-L-N-G Salong Villegas. Nakapasar sa nursing board exam sa Ernesto Nonesco and family sa Kinagalingan Grande, Pasay City sa Gawad Kalinga, kay Ma'am Lynette Poniel. Ma'am Lynette Poniel kapamati kay Sir Erwin Flores sa Zaraga Iloilo kag sa Mitsko of Bus. And thank you also kay Ma'am Alicia Catsuela. Ma'am Alicia Catsuela sa Agdahon, Pasay City. Kay Sir Fred Basgala, Sir Evie Cordova
Sir Evie Cordova, nagapangape, DTX Coffee Mix, Ma'am Teresa Baido Consorte, Sir John Ryan, Ma'am Ludi Gulilaw, good morning. Before kita magkuha sang report ni Sir Ramram, mga bayan lang ko sa inyo ha, dumduman nyo kahapon ang nangayo bulig diri sa Foro de los Pueblos, si Ma'am Marien Horado Francisco. Marien Horado Francisco, 26 years old, fried chicken vendor, taga barangay Balabago, Haro, Iloilo City. Napatay ang iyang iloy dito sa Mandawi, Cebu. Sobra na 20 years, wala sila magkakita-nais ang iyang iloy. Kay 4 years old pang inisa, nagbulagay ng ilang ginikanan. So, gusto niya magkadto dito sa Cebu and for the last time bala, pero wala sa sang kwarta. So mga bay kita sa inyo subong ha, hindi kita mamilit. Sa imo lang bala dira subong nga gina-convict nga maghatag. A cheerful giver lives longer kung si Doc Ramil Uypa, and it is better to give than to receive. He who refreshes others will also be refreshed. Kung maalwan ka, nagabalik man na sa imo, no? Pero kung hindi man nami ang imo nga batasan towards giving, so nagaantos ka man. So mga bay kita ha, palihog direkta na lang sa GCash number ni Ma'am Marien Horado Francisco. Ang spelling sa ngalan niya, M-A-R-R-I-E-N. Marien Horado Francisco. GCash number 0964-192-6638. 0964-192-6638. 0964-192-6638. Ang nanay niya si Ma'am Maricar Horado Francisco, 45 years old pa lang gani, pero may sakit balas lagi pusoon. So napatay ni sa, and gusto gid sang bata nga maglakat pangay isang plete. So at least siguro para safe kita mga 7 to 10,000 kuan na ng round trip ticket, tapos ang iyang allowance naman bala. So mga bay kita sa inyo, direktan nyo na lang padala, tawagan nyo si Ma'am Marien Horado Francisco, either padala nyo sa pera padala or sa GCash. Basta nga kamo na lang paninguha. Appreciated gid, no? Si Jesus nang balak nga magbalik sang pilo-pilo sa inyong pagbulig man sa nagakinanglan. Gahibi din nga saka di kahapon, no? Kita niya man ang bata niya. Ang dalo niyang bata niya, ang duwa niya kabata, ibilin niya lang para ngayon naging man mabudlay para sa iya. K5 Bantay Mercado Update. Latest report with si Sir Jason Galisabong, no? Sir Jason! Sir Jason! Gauran! Good morning. Gauran! Nag-uran, agapa, kasagpid. Hindi ka magsuray! Nangabay gito si Mami Rosbeck. Nabantayan kagig nga hindi ka magsuray. Ay kung pabayaan ka lang, masuray timo. Ya, ibo nga ginakudong sa ulo mo, alima mo. Imbes nga kalo. May kalo din ko? May kalo ka doon, very good. Pero kung ginatrot lang kaso, balamatag palamatita, nga ton nga panugyan sa ila, tomar sila D3 bayo kag may tisimo. Kagi nga gaw sila subong adlaw sa product centers Miagaw, Kalinog, Pasig, kag Haro, Iloilo City branch. Bakal sila tingob DTX 500, D3 Bayo, may DC, kape nga DTX Coffee Mix, kag Pre Bayo Coffee. Si Sir John Ryan sa Ibawaan Pabiega Pamateo, si Ma'am Wenny Sarmiento, Evie Cordova. Go ahead, Sir Jesun. Sapa na po kita. Bombay na to 90 ang kilo, white onion na to 120 ang kilo. Ahos na ito ng 50 ang kilo, kamatos na ito ng 14 kilo, daya na ito ng 80 ang kilo, bell pepper na ito ng 80 ang kilo, itong balaba na ito ng 180 ang kilo, labuyo na ito ng 300 ang kilo, broccoli na ito 250 ang kilo, cauliflower na ito 250 ang kilo, carrots na ito 140 ang kilo, sayote na ito 60 ang kilo, cabbage na ito 120 ang kilo, patatas natin ng 20, bagyo din, 60 ang kilo, batuan, 380 ang kilo, kalabasa, 30 ang kilo, Panis pizza, 70 ang kilo, sibuyas dahon, 180, black pepper natin, 400 ang kilo, Dito's green ng ice natin, 30 ang kilo, iceberg Dito's natin, 450 ang kilo, romaine Dito's natin, 300 ang kilo, marble potato, 70 to 80 ang kilo, pipino, 60 ang kilo, kamuti natin, 70 ang kilo, mais natin, 60,
Talong 70 ang kilo, sibuyas dahon na to, 320 ang kilo, grabanos na to, 140 ang kilo. Mula na ang latest nga presyo natin sa Liga Terminal Market. Sige pa oran, Sir Jason. Nag-untat na, pero daw palipalitan kamay. Oo. Pero yan gyapon sa mga nagapamati, dala ka mo da sang kalo, jacket, bonnet, payong. Payong, gani kon may butas ka bla. Oo, para sa baha. Oo, mga baha bla kalikaw sa leptospirosis kid. Kag pamanyos kada DTX herbal oil, para hindi ka pagkutoton kalamok bla nga nagadala dingge, no? Kag mga pigid DTX Coffee Mix sa Pre-Bio Coffee, oh. Si Ma'am Teresa Baido Consorte sa San Pedro Laguna, gapamati. Si Sir John Ryan sa Ibauan Pavia. Si Ma'am Wendy Sarmiento sa Cebu. Thank you, Sir Jason. Sige, kasapit, ini nga market report, dalang sa itong sa DTX Coffee Mix, nakakapit kami, dito sa pala. Para sa kampiyon nga, servisyo publiko, ano? Liwat? Take 2. Nga balita, servisyo publiko kag kalingawan. Ilang K5 News. Namin si Sir Jason kiga report ka kadlaw mo. Smiling face mo. Lasa stress sa aga. Salamat, O Jesus. Ma'am Remia Panes, Ma'am Ludi Gulilaw, kay Ma'am Anali Bahade, thank you. Ma'am Marie Thalia Mitzelina. Buwas sa aga, Sabado, pagpamati sa Tinapay Sangkabuhi with Pastor Pert Alparake, alas 6:30 sa alas 7 sa aga, kada Sabado. Alas 8 sa aga sa alas 9, kumusahan with Pedro with Sir Val Pedro Billones. Kagalauna sa hapon, sa alas 2, The Voice of Calvary with Pastor Misho Tahala. Alas 7 karon sa gabi, as alas 12 sa tungang gabi, mamati ka gospel music, puro gospel music sa K5. Kagabilog adlaw buwas Sabado, halin alas 6, hasta naman alas 6 sa gabi, gospel music. Listen and be blessed. Kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Tita Nida Ferulino Aujero, iniimbi kay Paul sa Imos Cavite, God bless. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok at sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix,
DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabuling mapaniwag kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo apti ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Gadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Pag-Clinica 4 Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, gagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Las 6:10 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500 Klinika for Biotics, Mighty C kag D3 Bio. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga!
Welcome sa DTX 500 Morning News. Biyernes na, November 29, 2024. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tag sa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide pinagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa headlines, sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang DTX 500. DTX 500, puno sang antioxidant materials nga nagabulig sa paghatag sang protection sa DNA gikan sa oxidative damage. Himo sa amargoso kag D-Sugard, sugarcane extract powder ukon pinuga nga panit sang tubo para sa may diabetes, liver kag kidney problem. Magtumar sang DTX 500. Top story of the day. Top story of the day. Ombudsman sarang makasuspend kay Vice President Sara Duterte suno sa Department of Justice. Balitang lokal. Lockdown rate sa taxi ginaduso nga pataasan. Balitang lokal. Lalaki ginlutang patay sang wala makilalan nga suspect sa distrito sang Lapad. Balitang regional. Pagpameke sang PWID sa Bacolod City, may solusyon na. DTX 500 Morning Newscast. Ekonomiya sang Negros Oriental nagtaas. Balitang national. Balitang national. Kamara wala pa sang plano na tuoy sa impeachment bato kay Vice President Sara Duterte Carpio. Balitang national. Balitang national. Comelec kakason ang tanan sa voters list matapos ang eleksyon sa tuig 2025. Balitang international. Sila kaginpili nga mangin cabinet member ni US President-elect Donald Trump sa Amerika nakabaton sang pamahog. Balitang negosyo. Presyo sang nagapanguna nga balaklon hindi magsaka tugtob matapos ang tuig suno sa DTI. Balitang sports. Christian Sandhardinger nag-retire na sa PBA. Balitang entertainment. Actress kag businesswoman nga si Narinaig nag-file sang motion to quash sa kaso nga ginpasaka sa iya. Arraignment gin silo. Balitang Extra Special. Sa Amerika, sospek nga nanago sa kisame. Naaresto matapos nga mahulog. Abi ko gani kung tiki lang ang ara sa kisame. Kaibigang butike. Nahulog. Anong gadgad na nahulog ah? Alas 6:15 na sa aga. It's a coffee time. Mga ma'am kag sir, malamig ang aga kay bilog ang gabi ang ulan diri sa Iloilo City kag sa province. Pangapena ha, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Top story of the day. Top story of the day. Balitang national. Balitang national. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Hindi makasuspend si Presidente Marcos Jr. kay Vice President Sara Duterte. Apisar sang pahayag sini nga may ginmanduan siya nga makapatay sa first couple kag kay House Speaker Martin Romualdez kung siya ang mapatay man. Sino kay Justice Undersecretary Jesse Andres ang ombudsman lang ang makasuspend sa second highest official sa Pilipinas kag ang Office of the President ay makasuspend lang sang local government executives. Sino kay Yusek Andres nga mahimo makapangatubang si Duterte sang disqualification case sa public office kung mapamatuduan nga guilty sa paglapas sa anti-terror law
Nahibaloan nga si Samuel Martires na sa karon ombudsman nga anagid pili ni Duterte sang tuig 2018 ang nagpahayag nga posible matabo ini sa vice presidente. Las 6:10 sa aga. Oras kinadulong sang DTX 500. Ikawi ang sarcoma, stroke kag cancer para sa manami nga kaon kag tulog. Magtumar adlaw-adlaw. DTX 500. Wala sang overdosage, wala sang side effects. Effective, approved sang Food and Drug Administration. Balitang lokal. Ang balita lokal ginadulong sang Juan Calamansi Juice Powder. Ginahitso na sang Schools Division Office sang DepEd Iloilo ang incident report sa pagvideo sang 57 anyos nga maestro nga taga Cubay, Bingawan sa 31 anyos nga non-teaching personnel sa Jamboree sang Boy Scout of the Philippines sa campsite sa Barangay Libot, Kalinog, Iloilo sa Nobyembre 25 alas 8:25 sang aga. Sunod kay Lionel Salvilla, taghambal sang Schools Division Office sang DepEd Iloilo Province, kinahulat ang blatter entry gikan sa pulis para sa dugang nga information. Kinahulat ang sabat sang maestro matapos nga matagan sang shock cause order nga ilagit issue sabtong Nobyembre 26. Madumduman nga gintakop ang maestro apang nakapiyansa matapos magbayad sang 30,000 pesos. Sa dugang pa nga balita lokal, nagpahanumdom ang Schools Division Office kon SDO Iloilo nga dapat ugalion ang sa mga personnel sang Department of Education ang professionalism kag binagbinagon ang tagsa ka akto agod nga magserbe bilang role model sa komunidad. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Lionel Salvilla, ang spokesperson sa Schools Division Office kon SDO Iloilo, mataas ang panulukan sa mga estudyante labi na sa mga teaching personnel kag may impluwensya ini sa ila. Mayagpasing natungdan sa tion nga ma-involve sa mga kinagamo nga nagapakita sang misconduct ang may nagakaigo nga sanksyon. Si Mr. Lionel Salvilla. Gid naton no ang mga reminders man naton, protocols, our guidelines no pertaining to participation naton sa sininga mga activities, and also siguro mga civil service naton nga mga regulations no, and all our mga ethical standards no nga ginasunod naton kag gina-promote naton sa aton workplace and also in other places. Kag siguro ti as Balitang lokal. Las 6:10 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Mighty C Syrup for Kids. Mighty C Syrup for Kids. Mga ginikanan kabataan nyo, parang healthy, hindi pagsipunon, hindi pagubuhon, patumaras sang vitamin C. Mighty C sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kandidato nga mapaslawan nga magpa-register sa ila social media accounts sarang ma-disqualify suno sa COMELEC. Jenny Kaoyonan sa report. Ang Commission on Elections o COMELEC ang mga kandidato nga mapaslawan nga magparehistro sa ila social media accounts sa COMELEC. Suno kay Mr. Jonathan Saino, Assistant 2 sang Iloilo City COMELEC, na kinahanglan maparehistro ang mga social media accounts agud ma-monitor sang COMELEC Central Office ang mga aktibidad sa mga kandidato kaangay na lamang sa pagpalaptas sang fake news. Dugang pa sa natungdan nga posible mapadalaan sang show cause order ang mga kandidato na ginagamit ang social media accounts sa pagpalaptas sang fake news. Samtang ang deadline naman sa pagparehistro sa social media accounts sa mga kandidato ang natalana sa Disyembre 13, 2024. Report na gikan sa Iloilo City ini sa K5, Jenny Kauyonan para sa Kampiyon ng Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Pagpasaka sang flag down rate sa taxi sa 60 pesos dapat pang atunan suno sa ATOP. Ka K5 Kim Kaluyo sa report.
Nagakinahanglan nga tunan ang ginaduso nga himuon niya sa 60 pesos ang flag down rate sa taxi kag ginakip sa konsiderasyon ang mga epekto sa mga commuters. Ini ang suno kay Mr. Perfecto Yap, presidente sang Association of Taxi Operators in Panay ukon Atop sa pagpakigangot sang K5 News FM Iloilo. Dugang pa niya, 3 pa lang kabulan nga naging 50 pesos ang flag down rate kag mahimo nga may mga sektor nga maapektuhan kun asod-asod ang pagsaka. Pahayag pa sa natungdan ang kinahanglanon sa mga taxi operators amo ang konkreto nga plano na tuhoy sa pag-regulate sang presyo sang produktong petrolyo bangod ini ang mayor nga ginagastuhan sa public transport. Yari ang kabahin sang payag ni Mr. Yap. Although kadugay na gid man ang 40 nga ina, no? That was 2010 pa, siguro ma-recall ko. Na ginadya siyang 30 to 40. But then we have to consider ang kabilugan ng epekto not only sa amon but also sa mga manugsakay. Kag not only sa manugsakay but sa kabilugan ng ekonomiya sang siyudad sa Iloilo, kabilog ng Pilipinas. Of course, that would be national mo ang case na. Si K5, Kimon, Tanyo Kaluyo, para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Las 6:22 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinatulong sang Extend Food Supplement for Men. Wala sa malain sa pag-upod ni Anilaw Iloilo Mayor Nathalie Ann Formacion Dibuque sa mga kahiwatan sang Iloilo Provincial Government. Ini ang depensa ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kasunod sa pahayag sa mga kritiko nga naga-question sa pag-upod sang alkalde sa mga kahiwatan sang Provincial Government nga upod ang gobernador kag ginapakilala ini bilang vice gubernatorial candidate sang probinsya. Sunod kay Defensor Jr., wala sang problema sa pag-upo ni Dibuque sa mga ginatumod nga kahiwatan, tungod nga invited man diri ang tanan nga mga alkalde sa probinsya. Dugang pa ni Defensor, base sa general rules, hindi pa man matawag nga kandidato sa election ang tanan nga nag-file sang certificate of candidacy, tubtub nga wala pa makasugod ang campaign period sa Marso 28, 2025. Gani wala man sa problema kung nagalibot si Lian upod sa iya. Si Governor Arthur Defensor Jr. Pero muna check anay, kibla mo muna because of that rule, regulation, that you're only considered a candidate when it's campaign time. You check on that technicality. We are very careful with that. Yes, so it's a public event. It's a public event. Kag may mga amo sina ang event, all mayors are invited always. When we have events, we have inauguration, imbitado na tanan. Board member, tanan na sila, imbitado na sila tanan. Kag it's a public event. Ginaimbestigaran sang Iloilo Provincial Government ang mga report nga ginapalabot sa Kapitolyo angot sa mga illegal quarry operations sa nagkalain-lain nga banwa sa probinsya sang Iloilo. Sunod kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., ang mga report ang ginapa-verify gilayon sa Provincial Environment and Natural Resources Office sa Conpenro agud nga mahibaluan kung ini lehitimo o kon hindi. Dugang pa sa natungdan tion nga ma-verify ang mga impormasyon gilayon nga nagapatigayon sang inspection kag gina-reprimand ang mga quarry kung may mga bayolasyon. Si Governor Arthur Defensor Jr. Hindi, we investigated that also. Ginaimbestiganin na ang mga complaint nga muna. Yeah. Pero again, depende sa pagwa sang investigasyon. Because magamuna, we send a team there to investigate. No, you don't do that by agreement. You know why? That is a DP. Hindi, ang detalye, hindi kumambal, kiti basic, pero hindi insakto. We ask the Penro again, balikan, because it's not here right now. Balitang Lokal. Las 6:25 sa aga sa Pilipinas, oras dulong sang D3 Bayo. Ginatrangkaso ka, tomar na D3 Bayo. Anom ka mga tribo, sigurado na nga magapasakop sa Kasadyahan Festival sa Kabanuhanan sa 2025 sa Enero. Ma'am Alex, sa report.
Anom ka mga tribo gikan sa nagkalain-lain nga mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang nagkumpirma nga magapasakop sa kasadyahan sa Kabanuhanan 2025. Suno kay Iloilo Governor Arthur Davister Jr., ginalauman nga madamo pa sa mga tribo nga mapasakop sa kahiwatan apang ginakonsidera sang probinsya ang budget para diri. Dugang pasang natungdan mabutang sang limitasyon ang probinsya sa numero sa mga tribo nga tugutan nga mag-intra bangod nga dako ang galastuhon sa pagkaon sa mga miyembro sang tribo. Ang diri una na nga nagpahayag si Defensor nga limitahan lang sa 8 tubtob na pulo ang tugutan nga mapasakop. I think we have 6. Galing na finalize pa namon kung ang aton nga financial assistance kung pilang masarangan ta. Kaya we want to improve as much as possible because things are getting more expensive. Mahal na magpakaon sa buong tao. Madugang pa na because I know some municipalities nga wala pa dira nga gusto. Ginatipon pa namon sa buong pwersa ta sa bullying. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news. Sa La Paz, lalaki ginluthang sang wala pa makilalan nga suspect. Ka K5 Aaron Refugio sa report. Mga K5 apisar nga nagainulan, may isa diri ka biktima nga papulit na kuntani siya nagabalay ang ginluthang patay. Patay ang isa ka lalaki matapos ang ginutang sa wala makilala nga sospek sa may barangay Lopesana Norte, La Paz. Ining nagnuntad pasado alas 8:45 sa gabi, Nobyembre 28. Sa din ang biktima mo si Antonio Baybayanon Jr., 26 anyos, sa residente man sa nasambit na lugar. Sa interview sa K5 News FM Iloilo, kay Police Major Tranquilino Kirabin Jr., ang hepe ng La Paz Police Station, nga sa ila inisyal nga investigasyon, nagatamay ang biktima ko parang iya nga utot kagang duwa pag iniya nga kakilala sa ginaling aging palapitan sang sospek aging tayaan sa karmasutang. Suno kay Major Kerubin, nagtuyo pa nga magdalaga ng biktima ang pangkintiro ini sa likod sang sospek kag nalagyo sa wala mahibaluan nga direksyon. Ginpayag pa sang hepe nga nakaagom ang biktima sang multiple gunshots wound sa likod nga gintunaan sang iya kamatayon. Dugang pa sang hepe nga si Baybayanon ang ira sa listahan sang badak sang ira ka barangay kag may involvement man sa pila ka kinagamo subong man nga under monitoring ini sa nasambit ka police station. Samtang isa ng kalupok na nabatian sa mga residente, apang posible naman nga 12 gauge homemade shotgun ang gingamit sa krimen. Ginpalapitan lang man ini siya sa suspitsado pag amuning gintayaan siya sang nagpalagyo sa amuning pagtiro sa iya. Sa karon mga ka-K5 para yun pa ang investigasyon sa kapulisan kung sino ang responsable kag ang motibo sa pagpatay sa biktima. Balita nagikan sa distrito sa La Paz, ini naman si K5 Aaron Refugio. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Las 6:29 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinadulong sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Patay na sa masapan ang supervisor nga si Joselito Landixo, 47 anyos ang edad, sa sulod sa Ila Barracks sa Barangay Poblasyon Ilaya, Saraga, Iloilo. Suno kay Police Captain Dandy Ilalto, hepe sang Saraga Police Station, nasapon na lang si Landixo sa iya kaupod nga wala na sa kabuhi, nga naghigda kag gayar ang kamot sa dughan. Sa investigation, wala man sang kontra sa lugar ang natungdan. Ini ang residente sang Bagos City, Negros Occidental, kag stay-in sa amo nga Olobrahan. Sa katapusan nga balita lokal, nalakip ang 4 ka mga nursing graduates sang West Visayas State University sa top 10 sang November 2024 Philippine Nurses Licensure Exam. Lakip sa mga top notchers amo Sanday Maria Irish Silvestre, Rank 8 nga may 91% passing rate. Robert Matthew Opong kag Karen Joy Oscares, rank 9 nga may 90.80% nga passing rate. Kag Richard Olano Jr., rank 10 nga may 90.60% nga passing rate. Ginkilala man ang Class 2024 o kon Batch Zephyr bilang isa ka top performing school sa diin ang tanan nga 108 ka mga examinees ang nakapasar kag nakakuha sang 100% nga passing rate. Alas 6:30 na sa aga, oras kinatulong sang DTX 500. Inhiwat ang grand opening sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Butuan Branch.
kahapon sa Fantasia Pavilion Building sa T. Carlos Street, Butuan sa atubang sang Amigo Hotel. Inabi-abi ni 5K Broadcasting Network Incorporated kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Incorporated Chief Executive Officer Dr. Ramil Uy ang mga taga-Butuan sa pagbukas sang bag-o nga sanga sang klinika. Samtang naghiwat naman sang free consultation sa mga suki nga nagtambong sa grand opening sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Butuan City Branch. Alas 6:31 sa aga sa mga nabudlayan nga magpamuhin. Kay balo ka mo, ang constipation is the mother of all diseases. Kung hindi ka makapamuhin, Sir Jesse James Garbilias, Sir Noriel Dihada, kay Ma'am Gretchen Dihada, kay Ma'am Jerilyn Hisugan Cavalies, kay Ma'am Zinaida Kaumanikan, Sir Evie Cordoba, posible na halinan sa madamo nga balatian. Kinanglanggit niya kada adlaw nagapamuhin ang tawo. Pero kung nabudlayan ka nga magpamuhin, magtumar sang Klinika Spore Biotics. Nagapahumok sa imong nga bowel movement. Kag magpangape ka man DTX Coffee Mix. Kay nagapahumok man sang bowel movement. Mabakal ini sa Klinika Outlets Pasig, Kalinog, Miag-aw kag Haro, Iloilo City Branch. Balitang Regional. Las 6:32 sa aga, Philippine Standard Time, oras ginadulong sang Klinika Deo Fresh sa Balita Regional, pagpameke sang Persons with Disability ID sa siyudad San Bacolod, may solusyon na. Carla Defensor sa report. Ginpahayag ni DSSD Head Alma Agustino nga ginbutangan sang QR codes ang mga PWD IDs agud malikawan ang pagpameke. Ini ang ila ginahimo nga tikang agud matap na ang mga peke nga IDs nga ginakabig illegal. Dugang pa ni Gustilo nga ila na hibaluan nga nagdangat sa 12,000 ka mga peke nga daan nga nakapapel nga PWIDs, rason nga ginpaliwat nila ini kaginbutangan sang QR codes. Palayag pa ni Gustilo nga nakigangot na sa karon ang DSSD Bacolod sa City Legal Office nga nagalibot sa mga establishmento sang syudad agud matsekyar ang mga stalls nga nagahimo sang peke nga ID. Wala pa man sa karon nga nagreport nga mga establishmento sa syudad nga nakabaton sang peke nga ID. Humalin Marso 2024, wala na nagabaton ang mga establishmento sang syudad sa mga PWD IDs nga wala sang QR codes. Luwas lamang sa senior citizen IDs, magud wala pa ini na ilisan kag nabutangan sang QR codes. Wala naman sang renewal sa senior citizen ID kag ang PWD IDs lamang ang mayara sang renewal sa sulod sang 5 ka tuig. Nagdangat na sa 13,000 ka mga PWIDs nga mayara sang QR codes nga napanghatag na. Report gikan sa Bacolod City Government Center. Inis ka K5 Carla Defensor para sa Kampiyon nga Balita. Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Sa Antique, masobra 5,000 ka mga 4-piece beneficiaries magabiya na sa programa. Ka K5 Family Palanog sa report. Nagdangat sa 5,378 ka mga panimalay sa Antique ang nakatalana nga mag-exit o kon magabiya sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4-piece kang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Sa pagpakigangot kang K5 News FM San Jose kay Mr. Jeffrey Gabukay, Social Welfare Officer for kang DSWD Antique, ang naging payag nga ang mga benepisyaryo nga magagraduar sa programa ang nakitaan nga may kapasidad kag ikasarang sa andang pangabuhi o kung nakagraduaran sa kolehiyo ang andang mga kabataan. Sunupa kay Gabukay nga magluwas sa nasambit nga numero, may 1,756 rin man sanda nga una nga ginaproseso nga mag-exit sa Desyembre 10 kadya nga tuig. Namanaan nga ang mga benepisyaryo nga mag-exit sa programa, ang pagabusla naman ka mga bag-o nga halin sa andang waiting list sa diin sanda ang nagabuel kang listahan halin sa National Household Targeting System nga isara ka unit kang DSWD nga nagapangita ka mga pigado nga benepisyaryo base sa 2019 nga survey. Sa talad, regyan rin sa 27,411 ka mga panimalay sa probinsya kang Antique ang miyembro kang 4-piece base sa datos kang DSWD Antique. Balita halin sa probinsya kang Antique, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa probinsya kang Antique. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast.
Las 6:35 sa aga, Philippine Standard Time, ekonomiya sang Negros Oriental, nagtaas. James Bandoquillo sa report. Ang ekonomiya ng Negros Oriental ay lumago ng 7.2% noong 2023 kung saan ang agrikultura, kagubatan at pangingisda ang pangunahing tagapagsulong ng ekonomiya sa taong iyon. Ang EFF ay nagrehistro ng 15.8% sa paglago habang ang iba pang pangalawang pang-ekonomiyang driver ay ang industriya ay nagpush ng 3.8% na paglago at ang mga serbisyo ay lumago din ng 6%. Bukod dito, pumapangalawa rin ang lalawigan sa mga probinsya at highly urbanized na lungsod sa Central Visayas sa usapin ng economic development sa pamamagitan ng agriculture, forestry, and fishery. Inihayag ito ni Philippine Statistic Authority PSA Negros Oriental Head Engineer Ariel Portito sa isinagawang Provincial Product Accounts Data Dissemination Forum ng PSA noong Nobyembre 28 sa Plaza Maria Luisa Inda, Dumaguete City kung saan ipinakita rin ang economic performance ng probinsya noong nakaraang taon. Ang balita mula sa Q5 News FM 97.7 Dumaguete. Ako si Q5 James de Trebayo Bandoquillo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publikong Kalingawan sa Negros, Q5 News FM. Sa Negros Oriental, mga mangunguma ginhasa sa husto nga pag-ani. Kay K5 Robby Jean Ponsica sa report. Nagsimula na ang ikalawang yugto ng pagsasanay para sa Rice Competitiveness Enhancement Fund para sa mga magsasaka sa lungsod ng Bayawan kahapon Huwebes, Nobyembre 28. Ang nasabing aktibidad ay pinagsama-sama ng mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan, panlalawigan, rehiyon at pambansang ahensya, pati na rin iba't ibang asosasyon at samahan ng mga magsasaka. Inaasahan na magbibigay ito ng malaking tulong sa mga magsasaka sa kanilang pang-araw-araw na gawain sa bukid. Sa pamamagitan ng pagsasanay, inaasahang mapabilis ang kanilang mga gawain, mabawasan ang kanilang mga gastusin at sa parehong panahon, madagdagan ang kanilang kita. Nagpapasalamat ang mga membro ng Bayawan United Farmers Irrigation Association sa nasabing lungsod sa mga natanggap nilang tulong mula sa pamahalaan. Ito si K5 Robby Jean Ponsica para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bayawan, K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang DTX 500. Epektibo sa pagtapna sa cancer, diabetes kag stroke. Wala pa sang plano ang pila ka miyembro sang House of Representatives natuloy sa pagpasa sa impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte kasunod sa hindi pag-insindihanay nanday Speaker Martin Romualdez kag President Marcos Jr. Ipahayag ni Antipolo Representative Romeo Acop nga wala man sang plano na tuloy sa impeachment case batok sa Vice Presidente. Wala naman naghatag sang pahayag si Speaker Martin Romualdez na tuloy sa maplano nga impeachment batok sa Vice Presidente kasunod sang ginpatigayon nga sideline meeting sang Bicameral Conference Committee sa 2025 National Budget. Sa dugang pang balita national, ginabi-abi sang Philippine National Police ang plano ni Vice President Sara Duterte nga magpasaka sang kaso batok sa mga police officers bangod sa ginaligar, disobedience, robbery kag kidnapping. Suno kay PNP Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Chief Brigadier General Nicolas Torre III, isa ini kahusto nga pamaagi sa sinuman nga magpasaka sang kaso ilabi na kung mabatyagan nga agrabyado sila. Ginpaig sang opisyal nga pagahulaton nilang pagpasaka sang kaso antes maghatag sang nagakaigo nga sabat kung sadiin nga forum ipasaka ang kaso. Naibaluan nga nagpasaka ang PNP sang kaso nga direct assault, disobedience kag grave coercion bato kanday Duterte, Vice Presidential Security kag Protection Group Chief Colonel Raymond Dante La Chica kag iban pa nga mga jando. Las 6:40 sa aga, oras kinadulong sang D3 Bio kag Klinika Spore Biotics. Nasiplatan ang 83 ka Chinese militia kag fishing vessels sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Suno kay anay US Air Force official kag anay Defense Attaché Ray Powell kag confirm sang marine traffic
nga 83 ka China militia kag fishing ships ang yara sa Philippines T2 o kon Pag-asa Islands Territorial Sea kag isa sa pinakadako nga grupo sang China vessels nga nakit-an sa lugar. Nauna na nga ginpahayag ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, nga ang namonitor nga Chinese militia ang accurate nga numero bangod malapit ang West Philippine Sea features sa Subi Reef na militarized na sang Beijing, China. Sa katapusan nga balita, national targets ang Commission on Elections sa CONCOMELEC nga mag-propose sang annulment sang voters list pagkatapos ng 2025 May elections. Sino kay Chairperson George Erwin Garcia nga plano sang ahensya nga iduso sa Kongreso kag sa tuig 2026 makakasda sa listahan sang voters agod nga may bago nga registration ang mga botante. Dugang pa sini nga ini ang kahigayunan agod nga liwat makarehistro agod mahibaluan ang matod nga numero sang botante kag makakas ang bloated nga listahan. Las 6:41 sa aga. Gusto mo nga healthy, mag-Mighty C. Gusto mo nga mag-ayo, D3 Bayo. Sa imo nga pagpamati sa DTX Morning News, pagpangape sang DTX Coffee Mix. Blessed morning, Ma'am Raquel Gubatanga. And thank you also kay Ma'am Girly Tahom. Ma'am Girly Tahom, kay Sir Jesse James Garvilles. Sir Jesse James Garvilles, kay Mami Helen Fundal Bidiores. Ma'am Helen Fundal Bidiores sa Magsaysay Village, La Paz. Ma'am Ludi Gulilaw, thank you ma'am. Las 6:42 sa aga, oras sa Pilipinas. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Juan Calamansi Juice Powder kag Mighty C. Sa Amerika, nakabaton sang pamahog ang pila ka incoming members sang Donald Trump administration kangay sang bomb alerts sunod sa Federal Bureau of Investigation on FBI. Nakip sa nakabaton sang pamahog ang ginpili ni Trump bilang pinuno sa Environmental Protection Agency kag US Attorney General. Sunod sa FBI, nakaalerto sila sa pila ka bomb threats kag swatting incidents nga naga-target sang incoming administration nominees kag appointees kag naga-coordinate sa law enforcement partners. Naga-coordinate naman ang White House sa federal law enforcement kag padayon nga ginabantayan ang sitwasyon sa incoming team ni Donald Trump. Sa katapusan nga balita international, sa kaangot nga balita, ginpili ni President-elect Donald Trump si retired 3-star General Keith Kellogg bilang Special Envoy for Ukraine and Russia. Si Kellogg ang isa sa mga architects ng Conservative Policy Book sang America First National Security Agenda para sa Trump administration. Ginannounce ni Trump sa Truth Social account sa diin ginapasiguro sini ang seguridad sang pungsod pinagi sa pagpili sa mga maayo nga mga lideres. Naibaluan nga 80 anyos o kanang 80 years old nga retired Army Lieutenant General ang ningin top advisor ni Trump sa defense issues kag nagserbi bilang National Security Advisor to Vice President Mike Pence, Chief of Staff sa National Security Council, kag mangin acting security advisor para kay Trump. Las 6:44 sa aga, paghapit sa Klinika Outlets, Pasig, Kalinog, Miag-aw, kag Haro, Iloilo City Branch. Subong adlaw, pagbakal tingob sa imong mga food supplement, D3 Bio, DTX 500, kag Mighty C, may free consultation dira. Kag magpasakop sa nagapadayon, big time radio promo, SAP, Suki Ayuda Promo. Suki Ayuda Promo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang tanan niya food supplements sang klinika approved sang Food and Drug Administration. Ma'am Lilia Ohoy. Blessed morning, Ma'am Lilia Ohoy sa Kalinog, Iloilo. Kay Ma'am Kela Kalaykay. Ma'am Kela Kalaykay kay Ma'am Angel May Gargaritano. Ma'am Angel May Gargaritano. Sir Noriel Dihada. Pamilya Dihada, Galio, kay Sir Celso Veloso, Sir Baul Ligario. Las 6:45 sa aga. Balitang Negosyo.
Ang business news ginadulong sang DTX 500. Wala sang price increase sa basic goods tubtob matapos ang tuig 2024. Inyangin pa siguro ni Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Aldeguer Roque. Suno kay Roque, nga sa Noche Buena items, masobra 50% ang magapabilin ang preso kaangay sa nagligad nga tuig, samtang ang iban magasaka sang 5%. Ginpatag man sang tiglikom ang minor price increases sa pila ka commodities ang napatuman na. Dugang pa sang opisyal, ang price increase nagatiglawas sang first adjustments humalin sa nagligad nga tuig. Sa reference rate, 58 pesos and 64 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 61 pesos and 89 centavos ang euro. 66 pesos and 39 centavos ang Swiss franc. 152 pesos and 31 centavos ang Omani Real. 41 pesos and 82 centavos ang Canadian dollar. 155 pesos and 56 centavos ang Bahraini dinar. 44 pesos and 17 centavos ang Singaporean dollar. 74 pesos and 8 centavos ang pound sterling. 190 pesos and 75 centavos ang Kuwaiti dinar. 16 pesos and 2 centavos ang Israeli new shekel. 38 pesos and 6 centavos ang Australian dollar. 15 pesos and 61 centavos ang Saudi Arabian Rial. 34 pesos and 56 centavos ang New Zealand dollar. 66 centavos ang Lebanese pound. 15 pesos and 97 centavos ang United Arab Emirates dirham. 1 peso and 80 centavos ang New Taiwan dollar. 39 centavos ang Japanese yen. 58 pesos and 81 centavos ang Bahamian dollar. 37 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 70 centavos ang Thai baht, 13 pesos and 22 centavos ang Malaysian ringgit, 7 pesos and 54 centavos ang Hong Kong dollar, samtang 16 pesos and 14 centavos ang Qatari Riyal. Las 6:48 sa aga. Blessed morning kay Ma'am Rose Sapalo. Ma'am Rose Sapalo, nagapamati. Sir Warren Rojo, and advance birthday greetings kay Ma'am Karil Rojo. Ma'am Karil Rojo, advance birthday greetings ma'am. Halin diri sa amon sa K5. Ma'am Annalyn Panes Agravante, kay Sir Ronelo Gare. Pamilya Gare sa Mulapula, Pasay City sa Sitio Libtog. Kag sa Zone 3, San Juan Molo, sa Inasalan. Pangapena ha, DTX Coffee Mix. Blessed morning, Sir William Zapanta. Sir William Zapanta kay Ma'am Gingging. Lenny Havelosa, kay Sir Rans and Ma'am Angel Havelosa. Ma'am Feby Tabuada sa Gustilo Lapas. Nagapamati. Tumarna ha, D3 Bayo, kag DTX 500. Balitang Sports. Management sang Terra Firma Jeep gingagibot ang hinaling ang pagretiro ni Christian Stan Hardinger. Kay K5 Enrico Sorita Jr. sa report. Nagdesisyon si Christian Stan Hardinger nga hindi na ini maghampang sa Terra Firma sa PBA Communers Cup kag magretiro na lang ini. Suno kay Terra Firma Team Governor Bobby Rosales, si Stan Hardinger ang desisyon nga magretiro na lang ini sa paghampang na ginit na pagpadayunon pa ang nabiling isa ka bulan kontrata sa Terra Firma. Ang 35 anyos ka Filipino-German kag anay miyembro sang Gilas Pilipinas ang yara ning butang sa team injured reserve list kag wala na magpakita sa nag-umpisa ang practice ang team para sa Commissioner's Cup. Si Stan Hardinger ang nag-average sang 16.3 points kag 8.6 rebounds sa team sang Terra Firma. Ang inabalitan niya dulong sa inusan, Mighty C. Kung gusto ngin healthy, inom kamo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C.
Ini si K5 Enrico Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News of FM. Balitang Entertainment. Actress kag businesswoman nga si Neri Naig nag-file sang motion to quash sa kaso nga ginpasaka sa iya arraignment gin Silo. Ka K5 Rachel Haka sa report. Kinbalik ang aktres nga si Neri Naig sa female dormitory sa Pasay City Jail matapos masaylo sa Enero 9 ang arraignment sa Pasay City Regional Trial Court kasunod sa pag-file sa kampo sini sa motion to quash. Nagiuman ang korte sa prosecution kag Securities and Exchange Commission sang komento na tuhoy sa motion. Naibaloan nga aresto si Neri sa Basement Convention Center sa sulod sa mall sa Pasay City sa Nobyembre 23 mula sa kaso nga estafa in relation sa Presidential Decree 1689. Ang ini nga balita ang ginadulog sa inyo sa DTX 500 Food Supplement. Agad nga malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kag iba't pang sakit. Para look young, feel young, and stay young mga ka-K5. Para sa mga updated nga balita sa showbiz, magtutok lang diri sa Showbiz Balita. Ini si ka-K5 Rachel Kapilitan Haka. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Likaw sa body odor, magamit sang deodorant organic Clinica Deo Fresh kag magpanghabon sang DTX Beauty Soap. Blessed morning kay Ma'am Mirna Come, kay Ma'am Julian Poras, kay Ma'am Corit Poras. Happy birthday kay Sir Chris Jan Pilaes from Ma'am Mirna Come, kay Ma'am Trinidad Nening Barlan Pagayona. Sir Christian pagtununan sa Pasifacoma, pamati sa sininga oras. And congratulations, nakapasar sa nursing board exam kay Ma'am Rogeline Therese Pagayona. Rogeline Therese Pagayona, Ma'am Bengbeng, basi may number ning imo hinablos, palag send ma'am kay ma-interview kita sang mga nakapasar sa buong aga sa nursing board exam sa Foro de los Pueblos. Sir Joel Lagutang Tolentino, Sir Joel Lagutang Tolentino sa Bungloy, Dingle. Good morning! Balitang Extra Special! Balitang Extra Special! Sa Balitang Extra Special, magandang umaga po na kaya nakikinig ngayon yan sa El Nido, Palawan. Si Ma'am Alex pumunta doon, si Sir Paul ako hindi. Kasi doon kami sa ibayong dagat eh. Good morning po kay Sir Ryan Palo Queron. Sir Ryan Palo Queron. Panamit-namitin natin yung pagsambit ng mangalan mo, sir, ha? Pasensya na sa aking Tagalog eh. Sir Ryan Palo Queron sa El Nido Beach sa Palawan. Sir, magandang umaga po ah. Alin po kay Madam Alexa. Sa Balitang Extra Special, leksyon ini sa mga tangkaw, sa mga makawat. Sa Amerika, arestado sang US Marshal Service agents ang sospek matapos nga mahulog sa naboslot nga kisame sang balay nga iyang agin na panaguan. Tikman. Pila ka bulan nga nagpanago ang natungdan kanadakpan sa kalamutan nga pamaagi. Ang sospek amo si Dario Wilkinson. Dario Wilkinson, 20 years old, kag may warrant of arrest sa kaso nga first degree murder, pagpatay sang tawo, kag reckless endangerment. Kay kang tanan sa insidente sa pagtiro sabtong April 2 sa Memphis, Tennessee, sa Amerika. Base sa report nga nakabaton ang pulis sang tip or may nagtimbre sa pulis nga nakita ng sospek nga nagpanago sa kwan sa kisame. Ginsulod sang otoridad ng balay. Apang wala nila nakitang sospek, apang hinali lang nga nahulog sa attic ATT IC or sa kwanbla sa kisame. Pangod na boslot ang kisame.
Kita mo, Ma'am Chenny Lianyo Jimenez, kay Sir Hernie Jimenez sa San Enrique, may pagi ang Ginoo nga bukingon kas katontohan mo. Nauyan siya. We condemn the act, not the person. Las 6:55 sa aga Philippine Standard Time. Before kita magbasa sa aton early morning Bible verse sa sininga oras, manamyaw kita sa sininga oras. Birthday, happy birthday to you. Namyawon ko ang akon tiyo kasi nakikinig tana ngayon eh. Doon sa sa Imos, Cavite. Nini Imbe, Elviro Aujero, kamaan kamo insa nga nagdini Imbe ang ngahyo niya. Kay ang amon gid nga kamagulangan niya pakaisa si Dr. Inday Joy Junyo Lim. Hindi makasampot ka Elviro ang yang ginambal Imbe. Amo na kami nga mga pakaisa Imbe, amon tawag kay Imbe. Imbe! Nini Imbe, the Lord bless you and keep you. Kasi sa tanan nga naga-birthday Happy birthday, Sir Elviro Nene Imbe Lakihon Aujero, taga-Dueñas-ged. Ayan subong sa Imos, Cavite with the Tita Nida Ferulino Aujero sang Palaka, Miagaw. Las 6:57 sa aga Philippine Standard Time. Oras ginadulong sang DTX sa Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. But whoever loves God is known by God. Pero ang tao nga nagahigugma sa Dios, amo ang ginakilala sang Dios nga iya. 1 Corinthians chapter 8 verse 3. Ang pagtahod sa Ginoo makatudlo sa tawo nga magmaalamon, kag ang pagpaubos makahatag sa iya sang dungog. Wisdom teaches you to respect the Lord. You must be humbled before you can be honored. Proverbs chapter 15 verse 33. Hulubaton 15 versikulo 33. And he said, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Nagsiling siya, na tao ako nga wala sing dala, kag mapatay man ako nga wala sing dala. Ang Ginoo ang naghatag sang tanan, nga ara sa akon, kag siya man ang nagkuha sini. Dalayamon ang ngalan sang Ginoo. Job chapter 1 verse 21. This is the word of God. Blessed morning kay Sir Anthony Gabayeron Balayon. Sir Anthony Gabayeron Balayon sa Barangay Manduawak, San Dionisio, Iloilo. Ma'am Lulita Sodario sa Manit, Pasig City. Happy birthday from Ma'am Bingbing Pagtulunan. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Muli po, magandang umaga kay Sir Ryan Palo Queron ng El Nido Beach sa Palawan. God bless you po, Sir Ryan Queron. Ang oras, alas 6:59 sa aga, Philippine Standard Time. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Asun Pineda sa Singapore, kay Ma'am Rosbrick Branya Talaron, Ma'am Ludi Gulilaw, Sir kay Sir Roma Ratoon, Bro Mars Place, thank you! Magpamati sa Health Alert with Dr. Ramel Uy. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning News. Biyernes na Biyernes, November 29, 2024. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5, Alex Escalante. Sa Lunes naman kami ni Ma'am Alex wakal-wakal di. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko,
kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita.